nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na kaligid stock na alas 11 sa aga. Welcome mga Pinas Pagmalagad siya palatuntunan na bombuanay sa Udto pang Sabado edisyon siya palatuntunan pitsa 12 sa bulan sang Marso.
Kamusta natin masuki? Kamusta natin matag programatik? Good morning. Mayong ugto sa aton sining mga kabombo. Sa kabuusan nga 61 ka mga kabaranggayan sa sulad sa Bacolod. Mga suki naton sa mga banwa kasulad sa kabuusan sa Negros Occidental. Mga tinderos-tinderas naton nga masako-sako pa sinimatiyon. Badaw ko sa mga kuturan ko nagingagawa. Pamalaklon para lutuon planjagahon sa tagstan nila ka mga panimalay. Kamusta na baklanay, kamusta na bintanay sa ato sila nga mga manog baligya sa merkado. Siniya nga Sabado nga of course nga ato sila nagabanat buto pa karon ng mga driver sa mga public utility vehicle, mga naton mga driver naton sa taxi, mga tricycle driver kag tricycle driver nga nagabanat buto pa sila sa piyak sa mainit-init naton nga panahon. Siniya nga Sabado sa ngudto. Of course, aton makaroon nakatutok na live sa aton sa FB kay YouTube channel. Mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ilan ang masaksihan, ilan makitaan. Mabatian natin po palagan siling autos niyo platuntunan Bombo Hanay Saudo. Kadua nga Sabado, sa ikatatlo nga bulan na tuig 2022. Of course, aton makaroon niya nga mga street vendors naton. Nga nakaroon nga pati alaman sa igad sa dalan para maka-income lang. Welcome. May uto din sa pagpalagay sa platuntunan Bombohanay sa ugto. Mga driver nato nga naga-traverse travel pa karon padulong sa pila ka destinasyon sa aton siling probinsya. O sa malamutan sa aton pagpalagay siling ugto sa inyo platuntunan Bombohanay sa ugto. May mga transaksyones pa sa mga malagyo nga lugar isang naga-travel din naga-monitor siling ugto. So halong-halong lang sa pagbiyahe always panogyan naton para likaw sa aksidente ang mata sa karsada ang kamot sa manobela. Kapunyatag sa dalikog to sang Sabado, iniya si Bombo Dennis Rubica. Ano mga balita ang aton kabatamod sa mga nagpauna nga balita lokal, national, international. Di kita na itutok sa mga nagpauna nga mga balita lokal. Ang duwag ka mga membro sa New People's Army nga nagkalamata sa 50 blas na nagligad nga inadlaw dito sa may Banwa sa Isabela. Ang natingayon na nga makilala kag na-claim na sa ila sining tag sa kapamilya. Isuno sa pahay karon sa Philippine Army. Santay bolon tamang karon assessment sa atos Bacolod City Police Office. Sining gipatigayon nga grand rally kahapon. Dito may Paglaom Sports Complex may mga reklamo, may mga complaints sa mga inawatay, pikpakiting kag iban pa. Ibalon ta karon sa assessment sa atos ni Police City Director Police Colonel Joseph Thomas Martir. Nag-update makita karon sining shooting incident kapon nag-agaw siya na kapon pa singaga ining sa incident sa pagpanglutang sa may barangay Mansilingan nga napatay gid ang isa sa mga nabiktima sa panglutang anong pinaka-latest nga investigasyon dito sa Police Station number 7 kay Police Captain Elmer Bonilla. May matumod na sila nga person of interest. Kag of course, kuha makita karon sa hibubunot, kung nagliga di bunot sa mga taxi driver, bunot sa mga jeepney driver, subong ang hibubunot sa mga food delivery driver. Ibla nagamotor balati gasolina daning krudo ang ilatugong sa ila sining motor. Apektado man sila di pagsaka sa presyo sa petrolyo. Ibalaw ta na karon sa pahayag asin nga ng mga food delivery driver. Sining ugto palagan siya platutunan Bombohanay sa udto. Sa mga nagapauna pagid nga mga balita nasyonal, amo ning ginakuan pagido ginakabalakan sining ko ang hibunot kaysa masunod nga semana sa maabot nga Marso 15 no. Mga kabig hindi niya kuan niya, hindi lang siling super price hike, fuel price hike kundi super fuel price hike ang paabuton naton. Sa maabot siya nga Martes sa bayan sang presyo sang krudo kag gasolina. Terrible mo, 12 tubtob pila ni 13 pesos ang isaka o kon 11 tubtob 12 pesos ang isaka sa presyo sang krudo kag 6 pesos tubtob 7 pesos isaka sa presyo sang gasolina tag sa kalitro. Kagdogang paginaton niyang mabalita nasyonal, ang Pilipinas nagpamtang na sang ila sining marker, ginatawag nga sovereignty marker. Dito iya sa isang isla nasakpan niya sang probinsya sang Tawi-Tawi.
Kag sa balita naton gikan sa lawas sa patayong kinagamo dito sa pungsod Ukraine, ang alkalde sa syudad sang Melitopol gin-report nga gin-abduct sang mga armado nga mga kalalakinan. Sino na yan responsable nga nag-abduct sining nasambit nga alkalde dito iya sa may syudad sang Melitopol sa Ukraine. Sa mga balita naton nga mahimayon balita naton nga pagtamod. Siningaw to pagpanagad siya platutunan na bombo hanay sa udto. 28 minutos na ang nakalabay, ang nakaligad niya sa takna nga alas 11 sa aga mang kibanan. Timuning isa pagkisig na pangatuban at nagkaroon mataas nga presyo sa produkto sa petrolyo. Kaya sila natin na another round of super fuel price increase. Nga to naman batyagon. Ipatuman naman sa ato sini nga mga local petroleum dealers. Magasolinahan talibla. Sa masunod nga Martes sa Petsa 15 sining bulan sa Marso. Kay sinaton kay nating sa aton nga report ang presyo magasaka yan sila nga 2 pesos, 3 pesos. Daw triple na ganyan saka yaw. Kumparar mo sa nga nagligad nga Martes. Kay sa report nga aton diri nga nakuha ang presyo sa diesel kon crudo magasaka sang 12 pesos kag 20 sentimos. Tob 12 pesos kag 30 sentimos. Da average. Mahampang ang saka sa presyo sa crudo tagsa ka litro. Sa bahin sa gasolina, nagatugong gasolina motor, mga salakyan, auto, pribado, kay mostly sa ato nga mga public utility vehicle kuan sa mo crudo, diesel ang tugong sini. Mga jeepney nato mga diesel niya. Ang mga taxi nato, may iban man diesel, may iban man nga gasolina. Mga kaibigan. So sa presyo ng gasolina, ang isaka iya sa maabot nga simana sa masulod nga Martes, 6 pesos ka 80 sentimos, tob 7 pesos tagsa ka litro mga kaibigan. Wow. Di pila subong ang presyo sa gasolina. Gahamboy na ta sa ang gasolina, mga 70 na mo. 68 na gro, 69. Iba yung gani, galapot na 70, 71. Di dugangan pala, mag 7 pesos. Di pila 78, 77 pesos. Gamon na gampang da, 77 to 78 pesos per liter sa gasolina. Oy kung katugong ka ni 5 ka litro, tagsa kadlaw, pakadto papuli mo sa imong opisina, 5 mo ka litro, puta mo gasolina, tagpilang tag 77, o times sa 5, o triple ba? Mahuluhamboy sa 400 pesos. Isa mo lang kadlaw, tiklo magamon, base data naman ng kwan, ang pagbisikleta na lang, nga aton sila yung makaturan, kung mga lapit na lang, magasto ka mo gasolina sa lakyan nyo, pwede lang ka mo kara sakay na sa dipasero sa lakyan nyo, pila lagi naman, pulok pesos. Kaya iti iba na mga kapalig-iya aton sa lakyan, kung naanad ka naman bala sakay si pribado kung sa lakyan, sa daw na kulbaan ka naman, daw ka uneasy naman si mo sakay sa mga public utility vehicle mo, kasi ka basi isnatch ko basi ko na matabo diri. Ibang kasi sige lang importante safety kung nari ko sa akon nga kaugalingon nga salakyan. Way man problema kung kasarang kaya maggasto 500 tubtob 600 pesos sa kadlaw sa imo siniya nga gasolina. How about sa aton common nga mga tao? Ordinaryo nga mga utod naton, ang nagaga-travel adlaw-adlaw, mga workers naton, gaalubra sa mall, gaalubra sa karinderya, gaalubra sa mga construction worker, mga nag-alubra sa iban pa nga business establishments, nga wala iya sing kaulingon sa lakyan, obligado sila magplite. Iwasang ipermintar sa kasa plitehan ko, apektado naman sila. Mga driver tao, ganglao. Another 7 pesos naman madula sa ila sininga koleksyon sa tagsa ka litro iya sang saka sa gasolina. Another 12 pesos masubra naman makuha sila koleksyon
bilang dugang nga presyo sa tagsa ka litro sa ila siniya itugong nga krudo. Ti isa kadlaw makatugong sa labi butang mo 10 litros. Pinakadubo 10 litros mga kaibigan. Magsiling ka masaka 12 pesos. 120 pesos naman kada adlaw ang mabuhin sila koleksyon para lang masulod sa pagtugong sa ila siling nga gatong mga kaibigan. 120 pesos nga supposed to be tani. Amo pa ng dalon nila, madugang pa na sila ng take home. Masulod pa na sila siling nga ginansya. So isa kadlaw ti mabuhin na ka naman 120 pesos. Bago siling saka nga 12 pesos, tubtub 12 pesos kag 30 sentimos. Sa tagsa ka litro sang krudo mga kaibigan. Para masari pa gido. Kasi nato sa liga taxi driver gagunto. Jeepney driver gahibubunot. Ang mga pasero dito okay lang gani magsaka man ng plate kay si na driver. This time ang isa naman ka sektor ini mga food delivery driver naton. Kuti kita man nga mag-order kita da online pagkaon gadulong sa aton ding mga food delivery driver ga motor. Ang motor tughong lang ni gasolina. Way man yung motor nga diesel mo, gasolina gini either premium or unleaded. Ang unleaded mas bulobato gamay kumpara mo sa premium. Kay duwa ka klase ng gasolina mo, premium kag panabi mo ng unleaded. Damo nga tugong unleaded katis mas bulobato bisan pila ka sentimos kumpara mo sa diesel. Sa isa kadlaw, kung ikaw food delivery driver, pila ka pesos, pila ka gatos ka pesos ang magasto mo sa pagdulong dira. Sumaka na karon mabuhi na man income sa atin ng mga food delivery driver. Ano lang ay handal na puli sila sini pamilya sa pagsulay sa init kag ulan sa bilog adlaw lang nga trabaho kun mo naman ni pinaka big time, super big time nga saka sa presyo sa aton sini nga krudo kag gasolina. Damo-damo ta rin siyang food delivery driver sa Bacolod kita mo tubangan sa mga fast food chain ara sila nag-standby sa mga mall. Hindi lang sa Bacolod, sa ibang subo nga mabanwa ka syudad may ari na ni. May mga food delivery driver na sa mga dalagko nga syudad. Sa Silay, sa Kabangkalan, may ari na ni subong exist nila sa Bacolod. Kadamo na din sa mga naton nga nagapangamuhi. Ang mga iba na dulaan sang trabaho sang naligan nga pagdemya, iba nag-engage diri. Ini mga motor nga ginagamit nila, ginabayran pa nila tagsak bulan. Di ni cash mo pagkuha nila da. Installment mo good for 3 years. Di magsaka ang presyo sing gasolina, ti may inugbayad pa sila yan kada bulan. Nga supposedly supot-supot na tani. Apektado man ato sila nga mga food delivery driver. Sa pikalinya, si Bombo Gracelyn, may pag-iangot siya. May interview sa mga food delivery driver naton. Nga sinaton isa man sa sektor kung sa ato sa syudad nga naghangla ka nagantos man sining wala untat kag padayon nga pagtimbuok sang presyo sang krudo kag gasolina. Sa pikaniya ko tabi ang live report ni Bombo Gracelyn Labaton sa patrol. Bombo Gracelyn, good morning. Come in. Bombo Dennis, live kita South Capitol Road. Bombo Dennis, may-ari diri nga mga ututa nga food delivery drivers nga nagatambay no sa diri nga area pero mi grabe pa Sa muning nga oras, sila pa huway-huway. Kag sila nga mga inadlaw Dennis, no? Kag sila mga adlaw kagwanta taging hapon sang presyo sang gasolina. No? Sang aton sila nga mga kauturan gid. Ano na lang mo ba Dennis? Ito wala lang pala nagmarka, no? Ining pagkataas ang presyo sa gasolina. So, ginapaagi na lang sa mga joke, no? Sa mga post sa Facebook. Ginapicturan ang presyo sa gasolina nga may emoji sa nag-autotitad lang, nga nagkahibi man, Dennis. Bobo Gracelyn, yes. agawon ko pala mo istorya. Ang mga food delivery driver naton,
nagadulong sa mga manamit ng mga pagkaon, gina-order siyang ilang mga customer sa mga fast food chain, sa mga kilalang restaurant. Pero sa actually mga food delivery driver na makita sa likod tao, ara lang sa higad-higad kakaon para makasave, para lang ma-income, Bombo Gracelyn. Yes, ara, Bobo Dennis, no, ang realidad pala nga tawag, nga ang napadulong nila nga ang pagkaon, halin sa mga restaurants, sa mga fast food chains, o sa iban pang mga susan pala Bobo Dennis, mga kalanaan, no? Nga subong, ang obra nila ang Japon halin sa pandemic pala ang ibang gari Bobo Dennis yan nagsugod lang sang pandemic lang gid no kasubong sa installment pa ning motor nila ay una-una gid di man ilang motor Bobo Dennis na nagamit at nga nagkuha na lang no kita tara subong sitwasyon nila Bobo Dennis no nga ari sa likod ta kapag ka kaon no gapa kondisyon mo Bobo Dennis no sang hulay man sa init o kung sa ulan. So, sabong nga nagtaas ang presyo ng gasolina, kapag taon tama mo din is ang ilang reaksyon, abi. Kaya pa, o kung hindi man sila mapektuhan din, tungkol nga dako man di ang kita sa pag-deliver man mo din is, no? Sa pagkaon o kung sa iba. So, mga katakita. Sige, be. Kaya pa nila or basi kaya na may mga food delivery driver na to? Pila nakasunod-sunod saka sa presyo, ho? Yes, Bobo Dennis. Are, hibalon ta, ilang mahambal. No? Napagalawi na pagsaka sa gasolina. Bobo Dennis, nalilagin kay... Agaan pa kayo ng tiyempo para magkapalapit-lapit na sa aton ng mga driver, abe? Bombo Grace, ngali Bombo, kita live kita sa Bombo. So, ang panyaga si Sir Bobo Dennis. Kamusta man sir ang aton nga adlaw subong? Ay subong booking gaw latulat. Oo. Kung regarding sa gasolina, dako gid ang paganto sa mga rider kay ilang naot ang booking tapos ang gasolina taas subong na sa 77 na. Ang ginadiskarte na lang namon. Kung diin kami maka-drop location, dito naman kami mahulat sang booking. Huwag kami gabalik di diyan sa may Lagon, standby nga magkuha pa booking. Kay kung mag-travel pa kami balik di sa Lagon, di masunog na mga migas. Like 77 na dahil sa buong gasolina. Dako-dako. Ang buwin sa amon nga ipulit sa amon pa malay. Ano mga antay? Nunoy Sir Nonoy, Bobo Dennis, no? At yung praso pa, namusta ko ginambay kadayan ang about sa pagtaas ng gasolina, paano ini apektuhan ang ilaman nga kita, no? Sa ilang pag-ubra, pag-deliver sa pagkaon. Bombo Gracelyn? Yes, Bobo Dennis. Tabi si Sir Nonoy, sa isa kadlaw pila ang magasto niya nga matugong gasolina sa iya motorsiklo sa bilog yung adlaw nga transaksyon, ano sa oras nagasugod, dabi kwanda booking kag until ano oras siya matapos pila ka gatos magasto sa crudo o gasolina. Sir, pila man ka gatos or pila man ang magasto mo sa isang nakadlaw nga paglibot, sir? Actually, sa una, gid sang sakto palang gid nga makaya-kaya pa ang gasolina. Ang isa ko kadlaw bali mga 100 pesos bi butang ka makatapo din na sa bilugad daw nga ruta mga 100 pesos pero mga until hapon na kumukuha na ako kapag-abigit pero subong ya si miner gid di 77 pesos iya 10 pesos ligad subong pila ang sa nanigad 10 pesos ang sa subong kung mag-full-tank gina-full-tank ko na pa isa na lang kakargahan ay full-tank ko na mga nasa 350 mo 350 ang ako na full-tank pero gakuha na lang sa mga 2 days so kung naman tawag mo din 350 divide sa 2 days mga sobra 150 mo din 150 abi 175 kada adlaw mga 175 pero ang kita sa pag-deliver sir kamusta man niya? Amugi lang masubo. Kahit back to normal na matama na level 1 na subungan bakulod. Paggamba level 1 ang tao makagwa na ya. Okay. Ang iba na may naga pa deliver ang iban sila na mismo gakwan.
Kakumod pa sila nga mahal ko no ang delivery fee. Pero mas mahal gid ang gasya eh. Pila nga sukot na nga delivery Ang yaw. delivery fee kaya 50 pesos 50 pesos ang inasokot. ang delivery fee. Oh, delivery fee 50 pesos. Tapos isa bayaran dya pa 45 kulang pa 5 ka piso. Ano lang nang mahimo nyo kay kulang yung mga pesos? Okay na lang eh, thank you eh. Kasi alang-alangan mula yun ang customer. So, Bobodenes, kasubo man, no? Nag-ayo pa ang customer yung mga pesos. Kubo Gracelyn, mention na sir ni alert level 1 na kita, nagbuhin ang booking nila. Kahit is niya, ang imbes nga iban nga ma-order, kay di man magwa, kay nadlock pa sa COVID, subo makagwa na. Bo siligo nagdubo ang number of booking nila, manubo man ang ila sili income Bumbo Gracelyn. Yes, exactly, Bobodenes. May disbentaha man, no? Sa likod sang paghalog-halog sa pala sa ating alert level status, kung nag-alert level 1 sa direksyon sa Bacolod, na apektuhan ng maulan ang kita sa mga food. Pero sa siniya nga ang muna alert level 1 status, nagdugang Bobodenes kabudlayan para sa ila ang pagtaas sang presyo sang gasolina. Bobodenes. May pamilya ka na, sir? May yara na. Pinangang kabataan ka? Ay, isa ka lang. Yung mga mapilaman income niya, be, tag sa kadlaw, average. Kay Tiway pakabilik sobra. Mula na yung past time. Anong himo nga obra bidya sa una? Waiter. Oo. Kumo nga nag-COVID pandemic. O yung mga kabalik eh. Out of the country ka sa una? Hindi. 3 lang sa Bacolod. Oo. Pandri ng hanay. Way pakabalik. 3 days. Mabato ka 3 days ka duty. Ilital. Wala mo ka obligasyon. Gani man, no? Ako na nga nag-settle ka for ano lang ganyan. Part-time for delivery rider ng at least 10 mo lang oras mo. Oo. Way may mamando. Si mo way may mamando. Pag gusto mo, puli-puli ka rin. Oo. Ilang man ang kita mo, sir, sa isa kadlaw? Sa kadlaw, depende sa makuha mo booking mo. Example, di may booking na ba nga butanta ang trip fee sa delivery fee, hindi pa lang charge mo. Ano ka na yun sa ni pick up pag in-drop mga deliver. Amo na. Average, mga pila. Ang gas, may scammer pang matubang mo. Nagkita may scammer pa. So, paano kinahandle? Regarding sa scammer, kasi sa ano na hindi ka mamatamba ka lang sa gas, may scammer pa. As kagit ng government ID eh. Kung wala government ID, sorry, i-insist nila protocol man nga mga delivery service na mag-ask kami ng government ID. Para sa assurance namon, nga dapat kami para sa bulsa namon. Yes. So, pilagin, sir, mostly ang nakulit mo sa inyong balay? Baka 300, okay na na. 300 a day? 300 a day. Kasi, why naman sa bumayo booking. Pero kung, sample, di damo ka mo booking, just like this ang pandemic. Pandemic, mamaya makambal. Ito yung ang income yung sa rider. Hindi lang niya yuho mo. Ang imo nga kadlaw, sabi dyan sa tunggan niya. Wow. Ako income mo, mamo. Sa rider na. Totoo na yung mamaya. Makambal kaya mamaya nga pila kita mo. Mambal na yan dinibo yan. Hindi tungod sa tao nga hindi makagwa. Ay mostly na lang nga pa-deliver. Ang iba nga negosyo para makapiyan-piyan man sa dadlaw nila nga pagkaon. Ang ginatawag si rider, ginabok si rider. Ang income si rider, tapos that time di man ang ganda. Di pa the same yung price. Nasa may dapat ko may 50 plus pa to yan. Subong yan sa 7 plus. Dako-dako, bigyan difference yan. Tapos hindi pa natin Bobodenes, inadlaw lang ng pagtataas. Oo, inadlaw lang. Bot sila nga. Lang mama. May price down nila, sa price down nila is sa lapi, 50 centimos. Tapos i-hike nila tag 3 pesos or 5 pesos. Kumbaga, inintuhan dahil lang dito dyan. Tako na yung pananaw, inintuhan dahil lang dito. Hindi nga aga, may ka na? Booking? Subong way pa kita. Bali zero, wala booking. Fast trick. Why?
saktong pastre ko. Kaya kaya pa nagwa ako mga around 10 na sang aga. 11:46 sa 1 hour 46 na way pa ako booking. Pare subong na. 8 kabilog ang booking subong. Depende pa na. Hindi man na namon makuha nga sila nga kuhaon man dayon. Kaya gina-check na namon ang kalayo ng distance from here sa Lagon tapos sa pick-up points. Example, pares na yun. Ang kanya ang iya nga kanya rin. Kalayoon is 1.6 kilometers. Alin di sa may Lagon, kay o pananamon 1.6 kilometers. Di masunog kami sa 1.6 kilometers nga gas. Di tag-sitin city litro ka gas. Ga-calculate kita mo Oo, gina-calculate namon. Ngay, di man kami gusto nga pag-abot o resto kami. Pila lang delivery fees, 31 pesos. Ginabato niyo. Ginabato namon sa depende sa rider, ma'am, nga makakuha, ma'am. Amo na gani, ma'am, ang samon diya, ma'am, nga kwan. Kami makakuan kung gusto namon kuha ng isa ka booking. Like this one, 1.6 kilometers para sa ako niya, layuan ako na yan. Wala lang ko kabalo sila, 1.6 layo, napit niyo. Layo. Kaya ko mo layo, way na mong ginakwa. Pero kung siling point lang di ma, mga 0.9, mga way kalabot, 1 kilometer, ginagagan mo na naman. Kasi nugon mo na mo, bisan 31 pesos. Kasi pala ang 31, mas 50 pa. At least pasalamatan namon. Kaya po lang base ang 31, mga 30 pesos na lang, kaya wala piso. Bombog Grislen, Yes, mga realidad na ma'am. Yes, so Dennis. may mga nasugata man sabi nga mga maayo yung mga client nila naghatag ko sa tip natin may mga sinsilyo da 20 pesos, 15 pesos, 10 pesos kaya si Imon lang na. Daw damo ko sila gulapangay sila ang client. Yes, so Dennis. Madamo ko yung client na kilala nga gahatag pa yung Dennis ang mga bata tip na, no? Ang iba niya, maayo pa na yan. So, tadahan ka pa. So, sir, mo na siya. Motor, Ako, ma'am, bali ang una ko gid nga motor, ma'am, ginbaligya. Then nagwa ko naman. I-change naman kay almost 4 years. So may monthly pa siya? Monthly ka naman. Monthly. Oo, monthly. Pero how long ka na nga nag-deliver? Pag sugod pandemic, mga March. 2 years na eh. Mga March na April. 2 years na? Ako. Sa una, gid maayo gid yung kamanay. 2 years or 3 years? 2 years. 2 years. 2 years. Maayo gid yung kamanay. Ato yan that time niya, tanan niya ginasalik ni rider. Oo. Tapos isa pa ma'am ng okay lang niya sa unang mag-grocery kami. So kung daw ano na lang gid daw ano din matawag mo nga daw isalig na lang gid kay rider pati pag grocery. Tapos way man sila mind na lang ay si rider di man dumayan sa grocery. Isubong level 1 grocery si rider. Fix sa 1 hour to 2 hours. Tapos ang delivery fee. Ang delivery fee, doon kami sa mag-100 pa. At least, gawin niya sa rider. Much better tani kung naka-intindi sila ng kwan, fix and drop na lang. No, naghahatag man siyang, ano ba mo, Dennis? Suggestion ko, sir. No? Subong ka magka-order or magpa-booking, wala ba mo, Dennis? Na kondisyon pa na, no? Ginalantaw pa na kung pila kilometro, no? Kung materde o kung hindi. Delivery charge. Sakto na, no? Yes. Kasi kabadulong ka karon nga per day ka man sa imong gasolina kuti naghago lang klawas mo. Yes, mo Dennis, no? Ang pagin sa lawas. Anong nabudlayan niyo kung nagabiyahe ka mo, sir? Nagulong ka pa. Ang budlay kung chimpo, gide, kontra chimpo. Magkontra chimpo, pares ga ulan. Ulan daan, isa daan ka kontra, gina sa rider na. Kahit may mga bit-bit kami nga mga goods. Mga mamo na, wala ma'am. Example, pag itong pasudlog, pag kami sa mga mall na, dito pa may pakwaon, pabaklog. Basta na kami, Cape naglasamon lawas, ma'am. Tapos, kapila na, ma'am eh. Nga silinga, trangkaso. Siyempre, hindi agad napabalo si LGU eh. Kahit pabalo ka si LGU. Ang balong ka din yung COVID. Ubo ka lang, COVID ka. Trangkaso ka lang, COVID ka. Sino masapupos ang pamilya naman niya? Sino mabakal bugas? Kung may bugas no, mayo tani kung okay lang da.
Yes, it really matters. Mo din. Kaya anong panawagan nila sa gobyerno, tabi, Bombo Grislin? Anong panawagan ta sa gobyerno, sir? Especially na nagkakatayan ng pagsakasang Actually, sa gobyerno, mamaya, wala man da sila control. Gin mo kahit may gira, yan mong sa iba nga pungsod mo. Kaya mostly nga mga kwanta sa gasolina, raya sa iba nga lugar. Ang kwan lang gid nga kung kwan may dubo ang gasolina kag mas mayo pag ito ang level 1 magsakto na lang gid kay duin to anay naman ni COVID nga makabalik ang tanan sobra sa tag sa obra kay ti pares kami ni tanan no oras mga kami wala obra na kay ti tungod na sang COVID mas mayo gid nga makabalik na tanan sa obra kay ti pares na sample lang na kung rally ganin sang politiko wala COVID. Pero graduation ganit, hindi ka graduation kasi may COVID no, wala graduation. Kung may grand rally ganit sa mga politiko gani, wala COVID. Ano naman ito na gid. Do brahon na lang tatawa. Kanisang ni mango. Kuan ko kung may grand rally wala COVID, wala social distancing. Kung sila nga gathering social distancing kay may COVID. Ano naman, daw kalaw, ay kung ibinagbinagon, magid na sila nga ginahambal nga COVID. Mostly sa mga kilala mga food delivery drivers. Sir, wala gid siya obra kag nagsettle na sa amin. Ari man mga upod din namon nga mga driver. Ari man mo nang kuan sa mamo, si obra man isa. Ano ba full time sir? naman? Full time delivery. Pero sa mga legal, sa wala ka pag-deliver. Sa motorcycle dealer. Nag-untad ka tungod nga sa ng COVID. May ranggo na ni sa mamo. Ano ranggo ta taas sir? Di alam gay pagbitara. Mamo may ranggo na sa hotel. Wala ni mga kapdana ni Sir Nonoy, may mga ranggo na gani nag-untad lang sa obra tungod sa pandemic. Bombo Grislin? Yes, po din. Sige, dugagin lang ako mga pag-interview na sa atong mga food delivery driver no kay may pinapatay ka helikopter no kay dito kay news center na makita Bombo Grislin. Yes, po din. Ito na batihan natin ang mga reaksyon no, sa ating mga utod nga food delivery riders po din regarding sa sang presyo sa gasolina. So, po din sa aton sagid ko ang iban no sa ilang mga reaksyon. Si Bombo Grislin naton nag-report live sa South Capitol Road para sa radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Grislin Lobaton Bogarbi no. Bintaha para sa mga food delivery driver raton ang mataas nga COVID alert level kay damo order prote naglubo na kalo COVID alert level ta jutay na lang customer nila. Tisin ko may ara mga ibintaha ang COVID no. Ano yung buong COVID ang sikto nga nakabintaha ara naman subong sa desbintaha nga sitwasyon. Ay importante, tibuot nila dapat pagdubo ng presyo sa gasolina Kaya bisan pa paano, tinataas presyo ng gasolina, nagdubo pang number o booking nila, dako gid nga, nga nadula, no? Sa ila sila income, tag sa iya kadlaw mga kaibanan. Inyo pala tutunan bumbuan na isog to, magapanabalik, makagay lamang pila kay importante, nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein ang nagaunod Radio Bombo. Balik din pagpalagid sa patutunan bombo na isa ogto 58 minutos na nakaligan stock na nga last 11 sa ogto. Standby na kamo yung center dito kay masulod dala ko labas ka magpauna nga mga balita national ang ato sining Armed Forces of the Philippines nagpamta na sige tawag nga sovereignty marker na sa isak isla no dito iyan nasakpan sang probinsya sang Tawi-Tawi. Masiling ka marker kung sa mga duta tabla muhon no nagapa-signifikar no nagapakita sa pagpanag-iya mo sa isa ka propiedad daw mo sa nga boundary bla nga halin di pakadto di ako na dia may marker ko dire di nga bagulo naton nga gibutang sang una grabing issue naton dire sa aton sini soberentiya sa Pilipinas. May pila na kita ka mga islet, pila na kita ka mga shoal nga kuha na ginokupar na sing China daw kita kahimo ka paminsar ka nga isini tila subol na tayo nagpalak-palak na butang sing muhon boundary sa aton sini teritoryo mga kabanan subol na pinsaran sa aton sining national government sa unara kita sa highlight sining pag-claim nato sa aton sining teritoryo nga ginaagaw sa kaiping nato nga nasyon. Do kita pakita sa nato sini nga kwan nga abilidad Sa bagay ti mayon lang niya. At sa kabutang ta sa ato sini nga border kwan borderline aton nga muhon kun diin kita asta din ato panag-iya sang Pilipinas. Kati Tawi-Tawi ang muning pinakapunta mo nga porsyon sa aton sini nga Pilipinas ang Tawi-Tawi ti pugtak-pugtak panigani nga mga isla nga sa muning kompos ang Tawi-Tawi province mga kabanan. Aray News Center sa atong Bombo Network News. News Center, Kevin. Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Marso 12, 2022. Sa ulo ng ating mga balita,
Itong epekto raw sa Pilipinas ng Russia-Ukraine War mas mararamdaman kapag tumagal pa ng 3 buwan ayon po sa Department of Trade and Industry. Ang Department of Education naman bumuo na ng Election Task Force Operation at Monitoring Center para sa May 9 elections. Ang PVOX, itinuturing na blessing in disguise ang panibagong volcanic activity ng Taal, palatandaan ng mas malakas na pagsabog, hindi pa raw nakikita. Nasa mahigit 100 namang mga lugar sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao binabantayan bilang election hotspots. At sa atin pong international news, sa alkalde ng isang kabisera ng Ukraine, dinakip ng mga sundalo ng Russia. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. Ngayon sa detalye ng ating mga balita. Inamin ng Department of Trade and Industry o DTI na magkakaroon ng mas mabigat na epekto sa kalakaran at itong transaksyon ang gulo sa Russia at Ukraine kapag tumagal pa ng 3 buwan ang naturang sitwasyon. Ayon kay Trade Undersecretary Ruth Castelo, bagamat may minimal na epekto na ito sa importasyon at iba pang transaksyon, hindi malayong bumigat ito kapag nagtagal pa ang mga karahasan. Gayunman, hindi umano maaaring basta na lamang magtagal ang singil sa anumang produkto dahil mahigpit ang kanilang patakaran sa umiiral na tinatawag na Suggested Retail Price or SRP. Pinakakalma rin ng DTI ang publiko dahil marami pa namang alternatibong hakbang para hindi direktang maranasan ang matinding impact po o epekto ng Russia at Ukraine conflict. Iginiit naman ng Octa Research Group na masyado pang maaga para tanggalin na ang pagsusuot ng face mask ngayon kasi simula pa lamang ng pagtalagay o pagtalakay sa posibilidad ng implementasyon ng tinawag na Alert Level 0 dahil sa nananatiling mababa pa ang naitalang bagong bilang ng COVID-19 cases. Paliwanag ni Octa Fellow Dr. Guido David na walang pinagkaiba mula sa kasalukuyang Alert Level 1 mula sa Alert Level 0 pagdating sa pagluluwag sa mga restriction at pagbubukas ng mas marami pang mga negosyo sa bansa. Sa ngayon, hindi pa niya alam kung ano ang saklaw sa ilalim ng Alert Level 0 kaya't hindi pa masabi kung handa na nga ba ang ating bansa para sa naturang level status. Lumabas na mas mababa kasi sa pagtaya ng Octa na nasa 650 ang new cases na naitalang 598 cases nitong araw ng Biyernes. Maging si infectious disease expert Dr. Ron Jen Solante ay suportado din ang pagpapanatili ng pagsusuot ng face mask sa ilalim ng Alert Level 0. Naniniwala si Dr. Solante na mahalaga pa ring factor sa mga health protocols na pagsusuot ng face mask at regular na paghuhugas ng kamay sa ilalim yan ng Alert Level 0. Ngayon mayroon pa ring hawaan ng Omicron variant sa mga komunidad. Samantala po, bumuo po ng Election Task Force, tinatawag na ETF Operation at Monitoring Center ang Department of Education o DepEd para sa darating na halalan. Ito ay upang gabayan ang mga public school teachers at personnel na magseserbisyo para sa darating na botohan sa Mayo 9. Ayon sa kagawaran, ang pagbuo daw ng ETF ay tutulong sa Commission on Elections or COMELEC na tiyaking malaya, maayos, tapat, mapayapa at mapagkakatiwalaan ang gaganaping national at local elections sa bansa. Sa isang statement ay sinabi ni Education Secretary Leonor Briones na ang Election Task Force ay sisiguruduhin na mayroong sapat na impormasyon itong technical at legal assistance itong mga guro at iba pang personnel na gaganap bilang mga miyembro ng Electoral Board. Batay sa DepEd Memorandum No. 10 Series of 2022, itatalaga sina Education Undersecretaries Alena Del Pascua at Revsia Escobedo bilang DepEd ETF Operations
and Monitoring Center Chair at Vice Chair. Itatayo ang DepEd ETF sa bulwagan ng Katarungan sa Department of Education Central Office sa Pasig City mula Mayo 8 po yan hanggang 10 at magbubukas naman mula 1:00 ng hapon hanggang 5:00 ng gabi upang matiyak na sumusunod sa lahat ng mga ipinatutupad na kautusan at mga tagubilin na may kaugnayan pa rin sa election duties. Pahihintulutan din na lumikha ang lahat ng regional at schools maging ang mga city division offices ng kanilang ETF operations and monitoring centers sa parehong schedule. Samantala, isa sa ilalim naman sa umiiral na mga alituntunin at regulasyon ang pagbibigay ng honoraria sa mga opisyal at tauhan po na magsiserbisyo sa kanila itong mga ETF. Samantala, yung FIVOX daw may itinuturing ngayon dito pa rin sa volcanic quake na ito nga activities ng Taal at mayroon kayang magaganap pa na mas malakas na pagsabog. Alamin natin ang impormasyon kay Bombo Dennis Hamito. Maituturing pa rin umano na blessing in disguise. Ibig sabihin ay kapakipakinabang pa sa nakakarami, Bombo Gerald, itong pinapakitang aktibidad ng Taal Volcano dahil mas pinabababa umano yung matinding posible na maging epekto ng naturang bulkan kung ito'y tuloy-tuloy doon sa kanyang activity at hindi major eruption ang siyang aasahan. Narito ang dagdag na paliwanag ni Director Renato Solidum ng PBOX. Ang ating binabantayan ay kung may panibagong magma ba na aakyat papunta sa ibabaw ng bulkan. Kung ganyan lang ang nangyayari at maraming gas na nilalabas, although may chance na pagsapog, hindi natin nakikita na kasing lakas noong January 2020 yung eruption ng initial eruptions ng Taal Volcano kasi ang explosiveness, ang lakas ng pagsabog ng isang bulkan ay nakasalalay sa amount ng gas na natatrap sa loob ng magma. So dahil mataas ang gas, maraming nilalabas, kunti lang ang nakukulog doon sa magma. Pero yun nga, kapag mabilis ang pag-akyat ng bagong magma mula sa ilalim na may daldalang maraming gas, yun po yung mas malaking chance na malakas ang pagsabog. Hindi pa natin ito nakikita. Bahagi pa ng mga pahayag ni Director Renato Solidum sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. At pagtitiyak naman ng naturang ahensya, mananatili silang nakaantabay dito sa anumang volcanic activity kahit nga lumipas na ang halos 2 taon na, Bombo Gerald, matapos ang sunod-sunod ng mga aktibidad ng naturang bulkan. Matatandaan na naitala noong 2020 yung pagsabog nito at yung tuloy-tuloy na mga abnormalidad ay naranasan pa rin yan sa mga nakalipas na buwan. Kaya naman, ang PBOX ay may mga nakatalagang tao at gayon din yung mga pasilidad na siyang magagamit naman para dito sa patuloy na monitoring. Hindi man direktang tao yung pumapasok doon sa danger zone na itinuturing, ay nagpapalipad sila ng drone upang makita pa rin kung may umakyat na magma at kung sakasakali kasi ito yung pagbabasehan na kinakailangang magsilikas yung mga kababayan natin. Pero kung wala namang ganong major development, ay mananatili pa rin. Kumbaga, status quo lamang at alerto numero 2 ang siyang umiiral sa Taal Volcano bilang ibig sabihin ay aktibo pa rin ang naturang bulkan. Hindi nga lang ito sumasabog ng malakas katulad ng mga nakalipas na panahon. Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, kumusta ngayon yung mga residente sa malapit doon sa Taal Volcano doon mismo sa paligid niyan dahil mayroong mga nakatira dyan? Pinalikas na ba, Bombo Dennis? Sa ngayon, Bombo Gerald, ang direktiba lamang ng PBOX at ng mga lokal na pamahalaang nakakasakop dito ay wala lang papasok doon sa mismong lake at yung pinaka-crater, bawal mo nang lapitan yan na Bombo Gerald. Bawal din lalo na tumira dyan yung mga kababayan natin. Yan lang naman yung binabantayan dyan dahil yung nasa labas ng lake ay nananatili naman silang ligtas batay dito sa pagtansya ng mga eksperto mula sa PBOX at gayon din yung iba pang mga nakatuon ng atensyon dito sa mga volcanic activity na ito sa mga nakalipas na linggo. May kumbaga may
pagitan naman medyo matagal-tagal din yung pagitan bago nagkakaroon ng mga panibagong development. Yun nga lang ay hindi dapat na isawalang bahala kahit medyo mahihina lamang ito. Ay sabi ni Director Solidum, blessing in disguise nga kasi nagre-release ng enerhiya. Ibig sabihin hindi makukompress, hindi magkakaroon ng major eruption kapag nare-release pa unti-unti yung kanyang enerhiya. At wala din naman halos na panganib sapagkat yung mga kababayan natin na nandyan sa paligid ay hindi naman nila na-experience ngayon yung malakas na pagbagsak ng yung alikabok, Bombo Gerald. Pero yan, ay iniingatan pa rin at nakantabay lamang sa anumang mga development, pati na yung kanilang LGU. Oo, paalala na rin siguro, Bombo Dennis, dahil pinagbabawal na rin pati yung pagpapalipad malapit dyan ng mga eroplano dahil mapanganib na rin, Bombo Dennis. May mga pagkakataon nga, Bombo Gerald, na yung eroplano pagka poor visibility, naapektuhan din talaga yan. But so far, maglalabas naman ang abiso ang CAAP, if ever, na yung mga area na yan at yung mga karating na lugar. Kasi depende ito sa direksyon ng hangin, Bombo Gerald. Kung saan tutungo ang hangin, ay doon naman yung posibleng maapektuhan. So sa paglabas ng mga abiso ng PBOX, naka-indicate din yung kung saan direksyon napapadpad ang usok na dala ng naturang bulkan. Kaya bilang paalala na rin yan doon sa mga gumagamit o nagpapalipad ng eroplano dyan sa mga area na tumatawid sa bahagi ng Batangas sa Bombo Gerald. Okay, sige, abangan natin siguro kung ano yung mga development dahil talagang hindi na pe-predict yung pag-aalburuto ng mga bulkan. Maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Itong Barmed Police Director, nasa 18 mula sa 102 na lokalidad sa rehiyon ang iniuri bilang areas of immediate concern o critical areas, habang nasa 34 naman itong areas of concern dahil pa rin sa presensya daw ng armed groups gaya ng Abu Sayyafa, Bangsamoro Islamic Freedom Fighters at Daula Islamiyah. Binabantayan din ang nasa 50 pang mga lugar dahil sa may history daw ang mga ito ng election-related violence. Tiniyak naman ni BARM Interim Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ibrahim na nangunguna sa isinasagawang Regional Peace and Order Council meeting ang regional government, gayon din ang Moro Islamic Liberation Front o MILF na kanyang pinamumunuan tutulong daw sa pagtiyak ang mga ito na mapayapa, malinis at maayos po itong darating na halalan sa Mayo 9. Ayon kay Ibrahim, ito ang unang pagkakataon na opisyal na makikibahagi ang Moro Islamic Liberation Front sa electoral process bilang bahagi na rin ng kanilang isinusulong na pagbabago mula sa pagiging Red Revolutionary Organization at sa pagiging isang political party. Naglagay na rin ang Armed Forces of the Philippines ng sovereignty markers sa isla ng Tawi-Tawi Province upang palakasin pa ang sovereign rights ng ating bansa. Ang marker na ito ay inilagay sa Pangguan Island, bahagi ito ng Barangay Dato, Baginda Puti sa Mayasitang Kataon na nasa paligid naman ng Celebes Sea sa border nito sa Baginda Puti sa Mayasitang Kataon na nasa paligid naman ng Celebes Sea sa border nito sa Malaysia. Ayon kay Brigadier General Romeo Racadio, ang commander ng 2nd Marine Brigade at head ng Armed Forces of the Philippines Joint Task Force Tawi-Tawi na isa sa mga significant milestone sa kasaysayan ng probinsya ang paglalagay ng landmark dahil nagpapakita ito ng matibay na paninindigan sa lugar sa may southernmost border ng archipelago ng ating bansa. Ang sovereignty marker na ito sa isla ng Tawi-Tawi ay paraan na rin ng pagpapakita ng lawful ownership sa ating teritoryo at sa lahat ng mga naninirahang mamamayan sa naturang isla.
Samantala na isalba ng Bureau of Immigration ang nasa 5 biktima ng human trafficking sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Ayon kay Immigration Commissioner Jaime Morante na batay sa Bureau of Immigration Travel Control and Enforcement Unit Officers, ang mga biktima ang nagpresenta po ng mga papeles na sila ay pupunta sa Thailand bilang mga turista. Subalit iniulat naman ni TCEU Chief Maria Remotea Barizon na magkasalungat ang mga ibinigay na statements ng mga biktima sa ikalawang inspeksyon na pag-alamang kinalaunan na ang actual itinerary flights ng mga ito ay doon sa Libya. Umamin din na kalaunan ang mga biktima na sila ay na-recruit ng isang nagpakilalang Julie na kanila lamang nakilala sa pamagitan ng Facebook na nagtatrabaho umano sa isang factory sa Libya. Kaya't muling nagpaalala ang Immigration Bureau sa mga Pilipino na nais magtrabaho abroad na maging maingat mula sa mga scammers na mga recruiters upang maiwasang mangyari itong kahalintulad na insidente. Samantala naman, alamin naman natin ngayon kung ano ba yung mga requirements sa pagsasagawa ng 100% na kapasidad sa pagsasagawa ng face-to-face classes sa mga kolehiyo. Kaugnay niyan, may balita si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Gerald, sa mga sandaling ito ay narito tayo sa harapan ng isa sa mga pamantasan sa Metro Manila, yung pamantasan ng lungsod ng Manila o PLM, dito sa loob mismo ng Intramuros, Manila, kung saan ay todo paganda na yung mga administrators, mga teachers, kaugnay sa natakda na pagpapalawak pa, pagpaparami ng mga papasukin ng mga mag-aaral. Ito ay matapos na aprobahan ng Interagency Task Force ang rekomendasyon ng Commission on Higher Education na magsagawa ng face-to-face classes para sa 100% classroom capacity sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 1. Sinabi ni Acting Deputy Presidential Spokesperson Chris Ablan na nakapaloob ito sa Resolution 164 na pinalabas ng IATF kahapon. Gayunpaman, sinabi na Ablan na kailangan ay fully vaccinated ang mga guro, estudyante at non-teaching personnel na dadalo ng personal sa eskwelahan o universidad. Ang mga mag-aral din na hindi bakunado o isa pa lamang ang bakuna sa Alert Level 1 ay matili pa rin sa ilalim ng flexible learning modalities. Para naman sa mga student dormitories ng mga higher education institution, wala namang ipairal na restriction para sa operational capacity basta may clearance ang universidad mula sa kanilang lokal na pamahalaan. Samantala, sinabi rin ni Ablan na inatasan ng IATF ang mga HEIs na nasa Alert Level 1 na sundin ang Joint Memorandum Circular ng CHED at DOH na magsagawa ng self-assessment checklist bago magbukas. So yan, Bombo Gerald, Bombo Ever, at pinapayagan na nga yung 100% classroom capacity. So ibig sabihin ay kung dati ang isang classroom ay nasa 36 or 20, yung mga mag-aaral sa kolehiyo ay papayagan na sila na mapupuno ang bawat upuan sa loob ng classroom. So, pero ang requirements, siyempre, ay kailangan fully vaccinated ang lahat ng mga mag-aaral, mga guro, at even yung mga non-teaching staff na papasok sa universidad. So, dito ngayon sa ating nilalagyan ay meron ng mga manaka-naka na mag-aaral, mga estudyante ng PLM na nag-check ng kanilang mga schedule para nga sa gagawin na face-to-face classes. Bombo Gerald, Bombo Ever. Oo, may pahayag yata dyan si ASEC Chris Ablan. Bombo Raymond, pakinggan muna natin, Bombo Raymond. Oo, tama ka dyan. Ito, pakinggan natin yung mismong pagpapaliwanag ni ASEC Chris Ablan, Bombo Gerald. Tanging fully vaccinated teaching, non-teaching at students ang pinapayagan sa lugar. Habang flexible learning modalities naman para sa unvaccinated or partially vaccinated students. Pang-apat, nasa maximum po of 100% capacity naman ang seating capacity ng mga classroom sa kolehiyo sa mga lugar na nasa Alert Level 1. Pang-lima, sa operasyon naman ng student dorms, walang restriction sa operation, ngunit kailangan makipag-coordinate ng kolehiyo sa LGU concerned bago sila magbukas. Pang-anim,
kailangan tiyakin ng higher education institution na ang mga estudyante na sasali sa limited face-to-face classes ay kailangan nakarehistro sa PhilHealth o may katumbas na medical insurance which covers medical expenses related to COVID-19 as either direct or indirect contributor. Yan ang bahagi ng pahayag ni Asik Ablan, Bombo Gerald. So ibig sabihin, meron pa pala, kailangan nilang magparehistro sa PhilHealth dahil ang mga estudyante na ito ay ituturing na indigent dahil wala pa naman silang sarili mga trabaho. So yun ang kanilang kwalifikasyon. Bombo Gerald, Bombo Ever. Oo, Bombo Raymond, dyan sa kinalalagyan mo, PLM, dyan yata nag-aral din si Bombo Jun Fuentes doon. So yung mga hindi fully vaccinated, Bombo Raymond, talagang walang exemption. Hindi sila makakapasok, Bombo Raymond. That's right, Bombo Gerald. Kumbaga, bahay lamang sila, yung tinatawag na flexible learning. Sa bahay lang, via internet o kaya yung modules muna. Dahil hindi sila pwede papasukin sa loob ng classroom hanggat hindi sila fully vaccinated, Bombo Gerald. So medyo talagang may exemption, Bombo Raymond, dyan sa kinalalagyan mong pamantasan ngayon, mayroon bang in-person classes ngayon dyan, Bombo Raymond, na nagaganap nga sa mga ganitong oras dyan, Bombo Raymond? Well, meron, Bombo Gerald, yung mga ma-schedule ng Sabado dahil pinapayagan naman yung limited face-to-face classes sa mga universidad sa lugar na nasa ilalim ng dati pa Alert Level 2. Ay ngayong Alert Level 1 na ay yun nga pinapayagan na yung 100% classroom capacity. So mas marami siguro by pagbalik natin dito ay baka dito sa ating background sa likuran ay mapupuno na yung mga mag-aaral, yung mga magtatambay-tambay dito sa ating sa harapan. Bombo Gerald. Si Bombo Ever may katanungan din. Bombo Ever, go ahead. Yes, Bombo Raymond, tanungin ko na rin, kailan ba magsisimula itong pagpapalawig pa ng 100% sa mga colleges naman at maging sa universities sa mga probinsya, Bombo Raymond? Level 1. Ibig sabihin, NCR plus 39 other places na nasa ilalim ng level 1 ay maaari nang makapag face-to-face classes in 100% classroom capacity ang mga universidad doon, Bombo Ever. Okay, Bombo Raymond, mag-ingat kayo dyan. Okay, live mula pa rin dito sa pamantasan ng lungsod ng Maynila sa Intramuros, Manila. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, doon naman sa may Armed Forces of the Philippines, ginawaran ang tropa ng ika-103rd na Infantry Battalion matapos silang magtagumpay sa kanilang operasyon kontra sa Maoti Group noong Marso 1 sa Maylanao. May detalye dyan ng Star FM Zamboanga. Ginawaran ng medalya ng Armed Forces of the Philippines or AFP ang tropang 103rd Infantry Battalion sa Ramp, Ranao, Marawi City, kamakalalang matapos ang matagumpay na joint operation na sagupaan kontra teroristang grupo Daula Islamia Maute sa Lanao del Sur noong Marso 1. Formal namang pinasalamatan ni General Andres Centino, Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, ang tropa ng Haribon na siyang pinangunahan ni na Major General Jean Ponyo at Brigade General Jose Maria Cuerpo ng isang kapuri-puring matagumpay na operasyon. Kasunod dito, 3 opisyal ng nasabing grupo ang agad namang ginawad ng parangal ng Gold Cross Medal. Kinilala ang mga ito na sina Second Lieutenant Kevin Camoa, Sergeant Jonathan Lictawa at Corporal Charlie Angka. Ito ay bilang pagpapakita ng katapangan sa matinding bakbakan laban sa DIMG na nagresulta ng neutralisasyon ng 9 na terorista at pagkasira ng 10 estruktura ng kaaway na kung saan nabawi ang 45 mga baril at iba pang kagamitang pandigma. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Dinakip ng mga sundalo ng Russia ang alkalde ng kabisera ng Melitopol sa may southern Ukraine. Ito ay kinumpirma mismo ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa kanyang video message kung saan kanyang inilarawan si Melitopol Mayor Ivan Fedorov bilang isang alkalde na matapang na ipinagtanggol ang Ukraine at mga mamamayan ng kanyang nasasakupan. Sa Twitter post ng Ukraine Parliament, kinumpirma nito na dinakip si Melitopol Mayor Ivan Fedorov na isang grupo ng mga nasa 10 Russian invaders matapos umanong tumanggi ang alkalde na makipag-cooperate sa mga kalaban. Dinukotan niya ang alkalde habang ito ay nasa crisis center ng kanyang pinamumuno ang kabisera habang inaayos ang ilang mga supply issues. Nakuhanan pa sa isang CCTV footage ang pagdakip ng mga sundalong Russia kay Fedorov. Ayon kay Zelensky, ang pagdakip sa alkalde ay tanda ng pagiging mahina ng mga Russian invaders kung saan pisikal na anya nilang pinupuksa ang mga lihitimong local Ukrainian authorities. Isaan niya itong krimen laban sa demokrasya na maihahalin tulad sa mga gawain ng mga Islamic State terrorist. Nauna nang ibinulugar ng Ukrainian Parliament na isang regional official ang deputy head ng Regional Council ng Zaporizhia na nasa 75 miles ito hilaga ng kabisera ng Melitopol ang dinakip na rin ng mga Russian invaders sa kanaman pinalaya kamakailan lamang. Bombo Sports News. Umawi ng panalo ang Miami Heat matapos ngang ilampaso itong Cleveland Cavaliers sa score na 117-105. Sa ngayon, number 1 pa rin ng Miami sa Eastern Conference kahit natalo kahapon sa number 1 naman sa Western Conference na Phoenix Suns. Sa pagkakataong ito ay hindi na nagpabaya pa itong Miami kung saan nanguna si Bam Adebayo dito pa rin sa nagtala ng 30 points habang ang All-Star na si Jimmy Butler ay nag-ambag ng 24 points. Sa ngayon, meron nang naitalang 45 wins ang Miami habang nasa ika-6 na pwesto naman itong Cavaliers. Bombo Entertainment News. Pagsasanib-puwersa ni na megastar Sharon Cuneta at ng award-winning Filipino-Canadian filmmaker na si Martin Edralin kasado na para sa Hollywood adaptation ng Palangka awardee novel na The Mango Bride. Makibalita tayo sa Star FM Baguio. Magsasama ang megastar na si Sharon Cuneta at ang award-winning Filipino-Canadian director na si Martin Edralin para sa Hollywood adaptation ng Palangka awardee novel na The Mango Bride. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa magiging direktora ng pelikula na si Edralin, ibinahagi nito na napakaganda umano ng nobela at isang karangalan raw na makatrabaho ang megastar at wala na umano itong mahihiling pa sa paggawa ng susunod nitong pelikula. I'm very excited. Just the chance to work with someone like Sharon Cuneta and, as a Canadian to work on a film in the Philippines and in the US, I couldn't ask for a better project for my second movie. We don't have exact dates yet, but we're aiming for later in like the third or fourth quarter of this year. Hinig ng award-winning Filipino-Canadian director na si Martin Edralin sa exclusive interview ng Star FM Baguio. Magsisimula na nga ang shooting ng pelikula sa third quarter ng taon. Samantala, ginawaran nga ang nobelang The Mango Bride ni Mary V. Sullivan ng Grand Prize for the Novel in English Literature sa 2011 Carlos Palanca Memorial Awards. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Itong epekto na sa Pilipinas ng Russia-Ukraine war mas sa mararamdaman kapag tumagal pa ng 3 buwan ayon sa DTI. Ang Department of Education naman bumuo na ng Election Task Force Operation at Monitoring Center para sa May 9 election. Ang PIVOX itinuturing na blessing in disguise ang panibagong volcanic activity ng Taal. Palatandaan ng mas malakas na pagsabog hindi pa raw nakikita. Nasa 102 naman na lugar sa Bangsamoro Autonomous Region binabantayan bilang election hotspots.
At sa ating international news, ang alkalde ng isang kabisera ng Ukraine dinakip ng mga sundalo ng Russia. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! Kabalay mga kabanan ang inyong news center sa ato sila mga dalagaw labas karga mga nagpauna ng mga balita sa ato sila Bombo Network News. Pagbalik siya pala ito na Bombo na big time, tutok ito sa pala natin ka mga update, mga balita lokal, mga insidente na magkalabo din sa mga sila sa Bacolod, especially ang assessment no, sa ato sila kapulisan sa Bacolod, sinitabo ang Grand Rally kahapon, may mga reported nga mga untoward incidents. Kaya panapkid ka mga balita, hinatanan ato ni Balon, aton panabalikan magkalikan naman pala ka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Paradyo Bombo! Balik din pagpalagan siya tuntunan bumbuan na isa oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligan sa na alas 12 sang mga kiminan. This time, kaunta pila nato na mga nagapaunang mga balita lokal ang nangin assessment sa ato sini kapulisan sa Bacolod City Police Office. Siningkip tayo ng Grand Valley kahapon, may mga complaint, may mga report, may mga insidente yan sa mga kinawatay nga nagluluntad sa paksing pagdagsa sa ang libo-libo ka mga negosyanong kabakulod no, sa may paglaom sports complex until alas 10 kagabi o sinusubra pa. Importante mo na di ma-secure no, ang makoturan nato. No? Kaya tingin ko base blamera sa mga nagapamintaha o nagpamintaha na kabalo ka sa kon iba natin makoturan mga kaangay sila nga senaryo kaangay sila nga okasyon pag tinipon-tipon sa mga tao ginagamit la ring advantage para sila na magpang pickpocket, magpang sarisi, magpang bukas kotse diriya sa aton sila nga palibot mga kaibigan no. So ano ang assessment sa aton sila nga kwan nga Bacolod City Police Office sining pag dinagsak hapon no sa linibo-libo iya ka tawo no sa may paglaom sports complex. Si Bumbuan Dro may ara sa nga kuha nga payag sa ato sining City Police Director si Police Colonel Joseph Tomas Martel so nangin assessment nila kahapon sining okasyon diri syudad sa Bacolod ning Grand Rally no, ni BP Lino kag Senador o BP Line kag Senador Kiko mga kabinan. Sa peklo niya ara si Bong si gobernador na unanta sige. Unanta na si Gov Lacson kiko ato karon assessment sa ato sining kapulisan ng medyo may sako-sako ang ato si gobernador politigaan ta di kuan payag wa. Pilaya ka mo update gikan sa atong probinsya no. Ning going karon nga last day 3 days for trans ato national vaccination kag pinapagay naton ka mga gaan karon na payag no gikan sa atong provincial government especially si kay Governor Eugenio Lacson. Sa pekalinya ari naton sinihalandon Governor Eugenio Bong Lacson. Governor Lacson mayong ugto live sa Bumbuanay sa to Bumbu Dennis on the line Governor. Sorry wala pero ayun nga po okay na daw medyo medyo gahina-hina ang signal ni Gov no. Governor Lacson kadto kita din sa pinaraton ka Matalurpang do ng probinsya sa Negros Occidental isa sa mga nag-upod siningin patigayon sing last day subong no sang 3 days sa 4th National Vaccination Day na to no. So kamusta subong Governor Lacson ang ato sining ginpatigayon niya nga vaccination nato for the last for the last 2 days no last day subong Saturday March 12 no? Anong pinaka-latest naton dirang data Gov Lacson sir? Again no hindi na klaro okay. Hambal mo but anyway so may idea ko ang NVD4 naton is not doing well no at all. In fact, sa last meeting natin with WHO,
mayara sila target na 84,000 senior citizen na wala pa na bakunahan. Amo ni subong ang low mark na to, no, ang wala pa na bakunahan na senior citizen. And so dapat we have to strategize kag kinalan house to house na gid ang aton kadtuan. Hindi na pwede na ma-set up lang ta sa vaccine center tapos makadto ang senior citizen. Wala na. I think tapos na ta sina, no? Ang kung sino to gusto magkadto, nakadto na. So, ginaprepara natin subong ang bago na strategiya tapos na mapatawag ko sa Zoom meeting, especially sa mga LGUs na kanubo sa performance and i-explain sila na kinala na gidya na house to house. Anyway, campaign period naman yung subong pag house to house tayo, no? So amo na subong direction aton na himuon. Yes, kay as so far sa naligan doon naman aton na ang imo pasalig sa aton na mga health officials sa region nga by February, no, dapat malabot na gid ang target naton nga population for vaccination galing kay before 70%, subong nag 80% naton nga target sa population ta. So far mga pila na kita ka porsyento Gov. Lacson, sir? Ari pa away na tagasa ka masyado, no. So siguro ari lang ta sa mga 65%, no. So amo na ang problema man nato na sa ang gina-focus sa buong sa WHO ang sa sa mga seniors. Citizen naton nakuntani by now na-meet na naton ang target, no, and kabaluta na most vulnerable gyapon subong ang mga senior citizen. Even sa Omicron na variant, kung hindi ka pa bakunahan, may posibilidad diyan na malain ang igos mo, no. So we have to continuously seek ways, no, kung paano din nato malabot, no, ang target nato, especially sa senior citizen. Okay. Are we ready for COVID alert level 1, Gov. Lacson, sir? Okay, wala ko na question, no? Pero tungod sining aton performance para sa mga senior citizen, maapektuhan man ang aton alert level, no? Basta most likely we will ma-maintain pa gyapon sa alert level 2. Pero sa tuod lang, ako wala kuya problema sina. Because alert level 2 will allow you 80% occupancy sa inyong lugar. Storya na tong isa ka restaurant, wala man ginaga 100% always ang occupancy dira, no? Parang ang 80% dako na gina, no? Dako na gina, happy na gina at mga negosyante, no? So anyway, as before, always kita hulat sa notisya or directives ang National IATF. So mawait lang ta kung ano gilman mataktak nila nga alert level po na province, sundon ta naman na, Gov. Lacson? Yes. Okay. So lastly lang guro, Gov, no, do kadamo gid daw nakibot, no, do kadamo gid dayaw kag daw na maguhan bala, no, sa grabe man si Gov. Lacson gali, no, daw ring announcer man ba? Nga ano to, in practicean gito ni Gov. Lacson ang iya pag-announce kahapon, kagabi sa kay BP Robredo. Gov. Lacson? Actually, Bombo Dennis, limited edition lang ni Governor Lacson. No? Nahimo ko na sang una, siguro twice lang, diri sa San Carlos City, panahon man sang kampanya, no? So, yes, hindi na ang normal na Governor Lacson na makita nyo na hipuson, kakalma, hinay. Pero yesterday, nagwa ang akong limitation, no? Siguro nadala lang sa sitwasyon, no? Sino pala hindi ma-inspired na as of 6:30 kahapon, mga 70,000 ang mga tao dito sa sulod sa
Paglaon Station, Sports Center. And in fact, they were saying na by the time si VP Lenny nag-abot kag nag-ara na sa stage, nagsaka na to around 86, no? And there were still people outside, no? There were still people outside of the sports center. And Bombo Denny, if you add ang mga tao sa mga sorties ni VP Lenny from San Carlos, Sagay, La Carlota, Binalbaga, ni Mamaylan, Kabangkalan, no? Easily may 100,000 gid ang ginatubang ni VP Lenny kahapon, no? So, yes, nadala lang gid ko sa sa sitwasyon, very very inspiring. And of course, I give that to all the people, all the supporters of Lenny na nagkadto dito. And again, no, gusto ko mag-congratulate, pasalamat sa mga organizers, kabalumanta Bombo Denny, sa grupo ni former Vice Governor Lito Cosculluela, upod manda sila Tita Mili Kilayco, sila Tita Ima Lacson, sila Tita Ili Villanueva, adamo, no? And of course, ang mga Mirano sisters, no? Attorney Gina, Attorney Pinky, no? And kadamo gid nagbulig. Importante gito kahapon. Kumamati ka sa mga stories, no? Lain-lain na mga stories gagwa. Ang volunteerism, no? Ang bayanihan spirit, grabe gid no? Amo tong resulta kahapon. Gusto man ko magpasalamat sa mga Madres ang Carmelites, no? Mga Madres ang Carmelites, nagkanto man to sila, nagalimpyo man sila, bless pa nilang lugar. So nakita mo katawhay sa sitwasyon kagabi. Why man gid siya nagulan kung kisa liksik lang, pero very good weather gito, no? Duging regalo gito ni Lord para sa kay VP Lenny, tag sa iya mga supporters, no? So thank you very much kay Sister Rose, tag sa iya mga upod, and ang Carmelite sisters continuously, no? Up to now, padayon sila pangamuyo para sa kay VP Lenny and party. And so, gusto man ko magpasalamat kay Sister Ann, no? By the way, Bombo Dennis, gusto ko lang ipabalo na kagabi nag-text sa si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Nag-congratulate man siya, no, sa successful na rally for VP Lenny. So, as I said before, united ta diri sa local, never kung lain ang aton choices sa babaw. Pero importante ang aton coalition, very strong gyapon, no? So nagpasalamat ko kay Vice Governor Jeffrey Ferrer sa iya pag-congratulate mga organizers. Okay. So, last siguro ko ba, ano ang naging commitment ni BP Robredo para sa probinsya sa Negros Oriental nga ginutik kasi mo? Gov Lacson, may ara, sir? Hindi naman kilala ni Otek, no? I think it spelled out naman to sa iya message kahapon. And ang well-received dito ya pag-mention niya sa Negros Island region, kag atong Taytayan, no? Iloilo, Guimaras sa Negros Occidental, no? So, of course, ang iba niya tong ginahambal para to for the whole country, no? In general. Pero specifically, ining duwa, ang Taytayan kag ang Negros Island region, ito ang well-accepted sa mga Negrosanon. Sige. Governor Yonyo Bong Lacson, sir, salamat kag mayong hapon. Mayong hapon, thank you very much. Nawa tayo kami na, no, si Governor Eugenio Bong Lacson. Atin na overwhelmed sa kuno si yaban nga excitement kag siyempre ang suporta man nga limited edition lang to no ya ni Governor Eugenio Bong Lacson. Do kadamo nakibot mo, ha? Kada tingala no si grabe mo gani si Governor Lacson, no, sa piyak si Dispector maghambal sa daw kalulo nga daw ka pamlasin mo soft spoken nga persona. Pero kagabi daw agin expectar talagang grabe mga si Governor Lacson, no? Nakadamo man nag-comment sa Facebook, pang grabe ba? Nagwa gin man si si Governor Lacson. Ano limited edition nanto na? Sakto na politika yagil na tapos eleksyon, no? Balik kita gyapon sa aton normal nga pagsenaryo, normal nga panghimanwa. Na diri sa probinsya, sa aton syudad or banwa
diri sa Negros Occidental. Importante lang mabalaan natin kung sino ang tawo nga makahatag sang serbisyo, matutuod nga panghimanwa para sa kadamaan or para sa mayoriya nga pumuluyong Pilipino. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, punto launa na sa hapon. This time, counter report ni Bombo Ando Burgos. Ang kuhan assessment sa ato sining kapulisan sa sining Grand Rally kahapon. So far, wala man si may mga reported nga mga insidente, kinawatay, pikpakite, makadula sa mga gamit. Sa piaks and despite, kadamo-damo sa mga pumuluyo nga nagdugok tong hapon. Mga kabinan, iti sinta all walks of life, from northern, southern, central Negros, nagadto dito, especialmente mga pumuluyo sa syudad sang Bacolod. May mga kaangay sino yung kwasyon, kay daw tanan gawin kooperar ang tanan, mga kabinan. Sorry sa pekilinya report ni Bumbuando Burgos sa BCPO, pagi sa ato si City Director si Police Colonel Joseph Martera. Bombuando, mayong hapon, kamin. Kung in positibo ang resulta kahapon o ang assessment sa sa police office sa People's Rally. Nagpapagayang kagabi sa pangilinan na extended for presidential and vice presidential aspirants. Dari sa atos punto Pilipinas, kaya kahapon magkita na ito, patihan sa ito galing naglapot sa 70,000 ang mga attendees, ang mga supporters sa sinin ng mga aspirants pagka-presidente kagabi sa Presidente Bongbong. Ay sinanggit na ito na grabe ang pagsuporta because nga damo sa pila ka mga supporters nagikan sa nakalain-lain na bahin sa probinsya ng Negros, Norte, o kung mapasor man Bongbong. So tingin, because of that Bongbong, aragin mismo ang mga kapulisan natin, mga personnel. And in terms of in order Bongbong, para mabasa ng mga award incident during the times ng Grand Rally ng Robredo Pangilinan campaign man ito Bongbong, so sa pag-house sports kahapon. So hindi rin natin ipagkikanutan ng Bacolod City Police Office sila ng City Director na sa Colonel Tomas Partir. Kung kamusta ang assessment Bongbong after isang kahapon to, isilet Bongbong observation para sila positive ang result ang mga Grand Rally. Okay? Because bumakinis nga mga incident sa mga unconscious, mga nagkalalipong, ating crowd, tama ka gutok. Ito talagang ng pila ka mga photos na nagkata yung Bongbong Dennis. Ito yung hulog ang karayon to ang damo ng tao. So, ang ining mga individual ko, sa mundong rason bala Bongbong Dennis nga because kuro sa kadamo ng tao, so sila ako nagkalalipong. But in terms of times, wala akong Bongbong, any incident, kung may isang palakahawat, o may mga nagkatala, sabi ng mga personal belongings, o kung may mga incident pala, masiling na kami nga mga makonect agad sa itong Bongbong sa mga pag-ginawa, o mga pag-haras. So, mga Bongbong parang assessment sa Bacolod City Police Office sa kahapon. So, sa kaya Police Colonel Martir, kaduan na ni Bongbong nga pila na mga pagdilipod na sa police dito. Isang una sa Grand Valley, na-mention yung magpahang kay PDM kay Sarat Sarte nga Grand Valley, daras may bright support of Dennis nga nang malinaw man. Pasalamat may sila, wala na ito Bongbong sa mga ini-reported. Mga nagkalakadulaan raw, kung nagkawatan bala, So, may Bongbong sa Bongbong kung pakaliman sa Robredo Pangilinan. Nakita ni Bongbong ang ilang bases sa mga illegal mga rallies. Diba tayo pa nila Bongbong national campaign pa lang po, local campaign po Bongbong lauman pagkili Bongbong nga madugangan pagkini ang pila ni ka mga rallies, kay diri sa local March 25 pa rin natumod Bongbong ang pila ni ka mga rallies mga aspirants especially sa mayoralty Bongbong mayoralty sa vice mayoralty madrabing ng mga aspirants sa Bacolod. So, kung kaya ilang mga hindi na-preparahan kay siyempre ito na nag-expect na sa Malinong
Pero sa mga kapulisan, hindi isa magatag sa pagkesa, no? Para zero crime rate ang nasiling Grand Rally for this coming election for the local and national voter. Dahil may nabalit nga payag sa doon, ang city director sa Bacolod City Police Office, kasi Police Colonel Thomas Joseph Martir. 14 PNP personnel augmented, of course, by the BITAO. We managed to arrange the traffic and kompleto na sir, may road security na, billet security, area security, and convoy security. Kompleto pa na sir, so far wala man incident. Pero with constant planning, no, coordination with, of course, with the organizer, kaya sila man ang nag-request sa amon. And siguro sa personnel kag operations ang BITAO and of course other force multipliers and of course ang mga volunteers to do, cooperative din sila kag may mga force multipliers man sila nga nagkabuli. May mga ushers sila, marshals, nakakupit sa nabuli. Last month to nag-pull out kagabi ang Station 1 kay Lato area mo until lagi ito ginalinan until nakatapos sila pang himos. Nasubong siguro ka pang himos pa man sila. Tuwa nakarali no, nag-ati, I think at 2 BBM, subong Sara naman. And siguro wala na COVID pa. Sito kayo ng mga activities, di rin ma-resume naman. So we are planning to, among magyapon natin, handong to ensure the safety and security of all the people, especially kung may mga activity. Dapat preparahan gid, advanced preparations, operations ang tanan, buligay, hindi lang sa pati logistics para smooth ang aton nga pagbantay sa mga activity. We have a very successful activity kahapon, no? Considering may mga reports na kung ano-ano to sa Facebook, but we have managed to secure thank you sa operations ang tanan sa part na wala pang incident na tabo. Hopefully in the coming days, palapit ng election, may mga rally pagit nga iban matabo diri. Muli kayo lang ta, your Bacolod City Police Office is here ready to secure everybody. Bombo Dennis, no, mo to ang assessment sa Bacolod City Police Office. Matapos to ang nakonsiderar ng pinakamadakong Grand Rally o patililipon sa Bacolod, no? Especially sa sports complex Bombo Dennis. May mga nagkakaroon ng mga reaction to, no? Yun naman Bombo Dennis, na isa sa atin yung mga lain-lain, mga political views, no? Kasi mga political colors din Bombo Dennis, they man pakita man lang, sa nitong patulong sa syudad ng Bacolod. May mga disputing green, red, pink, no? Karang mga kolor. Kaya nagrepresentar mo sa mga siling ng mga politiko sa national nga election kag sa local nga election mo din. Sige. Well, Miss Pras papalagay sa bumuhay ito sa Bobo France, Andropo, para sa Radyo Pilipinas, sa Bacolod, Basta Radio. Bombo. Salamat Bombo Andro Burgos, no? Ang assessment sa munisipyo tagabay pa tanan sino man makadto di kag any kind of event na makagather sa dalag ko nga crowd, importante ma-secure mo lang, no? Para wala may mabutang mula sa disbintaha. Kung may ara gid man sa pinanaton ka mga kauturan nga mag-take advantage, no? Sini nga mga okasyon pag tililipon, sa madamo nato ng mga kauturan, especially paghimo si Carmen, kagaya sa mga pagpangawat, mga pang-pickpocket, kag mga pang-salisi. Dalikote kung mga biktima ka, kaluluoy ka lang mga kaibinan. Ito na, importante, koordinasyon sa tanan, kooperasyon sa tanan, of course, tayo aton mga kapulisan, mga nagsakripisyo, nagpangabudlay, no, to ensure sang safety, sang aton siniya nga mga kauturan. 10 minutos na kaligad snack na alauna sa hapon. This time report naman ni Bombo Carla Defensor ang update sa itong kwentro na natabo sa may Banwas ng Isabela, sa may barangay amin. Banwas ng Isabela, kuti duwato ka mga rebelde na klamata. Isa to nakilala, may isa pang ula. No? So lately na-identify ni kag natigayo na, no? Nga ma-claim gani isang ila siniya nga mga membro sa pamilya. Kaya may isa pa ka-wounded, kag may isa pa ka-captured. Nga man karon sa kusudiya sa aton sining mga kapulisan. No? Ano pinaka-latest sinadili sa
medical condition si duwato ka mga soldado nga nagkalapilasan. Sining mga natabo nga enkwentro, no? Kahit sa pila ka statement sa PIAC, wala ko sa mga enkwentro nga tabo, no? Tigin sa Batman ni Brigadier General Inocencio Pasporte. Paano wala enkwentro nga may napilasan kami gani? Paano wala siya may enkwentro nga tabo? Okay, duwag ka man nagkawala matay, iti mga membro ini sa Sparrow Unit, ha? Ining amuning kabig nga liquidation squad, no, sa New People's Army. Ini mga nagkalamatay sa sining natabo nga enkwentro mga kamanan, no? So ano pinaka-latest to gikan sa ato sa 303rd Brigade Commander, no? Brigadier General, no? Inocencio Pasporte sa pagpakingawot ni Bombo Carla Medefensor. Bombo Carla, Kimin! So, ang isa ka ara sa subong sa ospital, karon isa nga ara subong sa kustudiya sa Isabela PNP Bombo Danis nga naka-enkwentro sa 62nd Infantry Battalion Bombo Danis. So, hindi sila posible nga mapasakaan sa kaso nga frustrated homicide Bombo Danis. Bangod nga upod ini sila ni Commander Bidam sang Sparrow Bombo Dan, nga isa sa mga napatay sa nagluntad nga encounter sa may barangay Amin, Isabela, Negros Occidental, Bombodan. So in regarding naman ini sa duwa ka mga nagkalamatay Bombodan, so ini sila nakuha na ini sila sa ila sinitag sa ka mga pamilya Bombodan. Ini si Commander Bidam, ini siya tiging kuha na sa iya sininga pamilya kagito na sa area sa Gihulngan. Kagining si Ka Johan Bombodanis, na-identify na ini siya na si Benjack Rueles sa Bombodanis o kung na ginatawag ini siya nga Ka Johan. So claim na ini siya sa iya sininga pamilya nga taga Escalante City, Bombodanis. So ang buwan naman na tropa Bombodanis, no, nga napilasan sa nagaluntad nga encounter. So ini nakagwa na ini sila Bombodanis kag stable na ang ila siniya nga status nga o medical status Bombodanis. So subong ti amo na, no, ang regarding naman sa statement Bombodanis ang gatmaykan Bombodanis. So ini wala ini kamasuuran Bombodanis. So kay based sa ila sinigig pagwanga statement wala sang may nagduntad nga encounter Bombodanis suno sa kampo sang NPA, pero suno kaya Brigadier General Inocencio Pasporte wala ini sang kabaturan Bombodanis kay tungod nga encounter ang natabo Bombodanis. So Bombodanis, pamatian nato na pahayag kay Brigadier General Inocencio Pasporte. Gintrack sa tropa nato ongoing ang operation mo sa atong tropa tungod sa mga kaupod ni si Akabidam. So nag-continue ang operation sa atong tropa. Na-claim na the other day, no? Tama, no? Other day. Yes, sir. Ang alas 10 ng other day, na-claim naman to sa pamilya si Bidam. Having kuha sa iya pamilya coming from Yolngan City. And then, ang isa, itong si Rueles, na-identify ito, ginkuha man sa iya utod, taga Escalante. So, na-release naman upon establishing ang relationship at saka, legitimate ang nagkuha sa iya bangkay. Sir, ang ining pilason, sir, nga MTA. Ang pilason is ara pa sa ospital, at least na amo nang nabuligan na transfer naman siya. So sa hospital nahatagan man siyang appropriate nga medical so ara medyo hilay ng kaimtangan niya. Okay, ang ining na-captured, sir? Na-capture pa ara siya sa Isabela PNP. So siyempre yung usual nga pasaka man nga mga kaso sa iya dahil kaupo siya dito ni Akabidam. Okay, ano niya pangatubangon niya nga kaso, sir? So ang initial na mong inatanaw, wala pa naka-feedback, pero siyempre frustrated murder tungod nga naiguan na to atong tropa, no? Napilasan to atong tropa sa enkwentro. Yes, sir. Ang ining sa sir, ang sa ospital pa, may pangatubangon man ni siya nga kaso? Siyempre kaso, siyempre kaupo siya dito sa na-enkwentro sa tropa, pati ang pulis. So, magpa-file yapon kami case, mag-file kami sa case sa Batok sa Ila. Pareha sila, sir, frustrated murder. Oo, frustrated murder initially. Tropa, so na-out na, nagawa na sa
hospital. And then stable naman sila kagkahapon. May awarding kami sa recognize naman ang ila heroic effort. Ginawardan ko sila sang aga sang Wounded Personnel Medal and pagkahapon ginagkadto si Major General Arevalo and ginatagan ang appropriate award which is military merit medal with the spearhead device. Di bala sir ang statement, di bala sir sang nigat maita, di bala sir nga wala sa inkwentro. Hindi man na tuod, may napilasan mga tropa, dumudlay man na siguro nga magbuhat-buhat ng kami istorya nga wala inkwentro. Pero may inkwentro, balaan nato na, no? May masiling man na sa NPA nga napilasan, inkwentro. So, wala ka matura. Sige. Okay. Mama Denise, tamo to na pahayagi kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Mama Denise, regarding sa mga nagkalamatay, sa mga na-captured, Mama Denise, kag sa duwa ka mga tropa nga gin-awardan ini sila, Mama Denise. Okay, so ang duwa ka mapatay identify na sa pamilya, nga wounded ara sa hospital, stable naman kondisyon, nabuligan naman sa aton nga army, ang captured ara na sa kustudiya sa aton nga pulis, no? Ang duwa ka mga soldado nga wounded, nakagwa naman na Bombo Carla sa hospital. Yes, Mama Denise. So far, okay na ang ilang sining status kag nakabaton ini sila, Mama Denise, ang award na gikan sa 3rd Infantry Division, Mama Denise. Okay. Mama Denise, may nang report gikan sa patrol, ini si Bombo Carla Media para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Tama salamat, Bombo Carla, may defensor. Karaman, dalos na ko kompleto tananing identity, no, sa mga naglamatay, nga mga duwa ka mga membro sa Sparrow Unit sa NPA, no, sa inkwento sa talikdan niya sa barangay Amin, no, sa may Banwa iya sang Isabela. Duwa ni magtubang panising kaso, prostrated homicide, no, ipasaka batok sa ila mga kabanan. 17 minutos ang nakaligan sa stak na ng Lona sa hapon. Pawarik siya panatuntunan. Ang kwanta man report ni Bumo Grace Lobaton. Update naman sinitabong shooting incident sa barangay Mansilingan kapon. Isang patay sa manapilason. Ano pinakalites ng investigasyon? Ano posible ang motibo? Sa sining paglikidar kung pagpatay sa sining nasambit ya nga biktima nga taga barangay Buena Vista, Banwasang Mursa. Inaton na po ng balikan makaligan lamang pala ka importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Nagtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sa headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapaba... Paradyo Bombo! Balik din pagpalakad sa patutunan Bombo Anay sa Udo. 25 minutos na naklikan stock na alauna sa hapon. This time report naman ni Bombo Grace Lane Lobaton ang pinakaligtas man sining
dalagan karon sa investigasyon sa Police Station number 7 ninatabo nga shooting incident kapon sa may barangay Mansilingan sa din isang patay sa ang Pilason. Mga biktima ni lunsay residente sa barangay Buena Vista, Murcia nga mapadulong na kutani dire iya sa Bacolod sa ila siling ulubrahan kining duwa mag-updanay man ni sa trabaho kag isama na sila ka lugar binantayan sila iya sing sa pagwa na halin sa Murcia pasulod dire sa may syudad sa Bacolod binantayan sa mga suspect nga riding tandiman kag tiniro masubo-subo kay ang driver nga posible magaling target sa mga suspetsado na patay gid sa piyak kini silang ginihagaw padala sa may ospital makibayan. So no pa naka-latest nga investigasyon sa nga Police Station number 7 ari man sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, Kimin. Bombo Dennis, meron na sang persons of interest ang Police Station 7 regarding bala sa natabo nga shooting incident. Kung sa diin, isa patay, kag isa ang Pilason ng sa mga taga-panwasang Murcia, Bombo Dennis. So nakuha nila ang klaro na footage, CCTV sa Bombo Dennis sa lugar. Kaluyan, for the first time man siguro, Bombo Dennis, nga may klaro gid pala nga kuha, sa sini nga mga nakatabo nga shooting incident. So na gid Bombo Dennis na akwaan gid sang information ining mga nakuha sang CCTV footage kag hindi pa mapahayag ang mga background ni sang persons of interest o subong, but positive ang Police Station 7 sa paghigangot naman sa hepe nga si Police Captain Elmer Bonilla, Bombo Dennis. Sunod sa iya ang motibo sini duwa ng ilang nalantaw. So una gid sa ginaubrahan sang biktima kag sa ila man dito nga lugar kay kagapon sa investigation sa mga kapulisan ining duha ka mga biktima, Bombo Dennis, ginasundan nga daan halin pa sa banwa sang Murcia padulong dira sa natabuan nga shooting incident sa parte sa barangay Mansilingan, Bombo Dennis, kay kumunuman ta ang mga suspektado ang nagasakay man sa motorsiklo, so motor riding suspect man. So ining duha mo man nagasakay man sa motorsiklo, Bombo Dennis. So ang ginaobrahan sang duwa nga ini according man sa pagpakiganuntan sang Police Station 7, wala man kuno problema, Bombo Dennis, ang ining napatay, Bakit kita sa background wala man sang negative nga mahambal tabi kung may kunta ni siya sa iya ginobrahan, wala man problema, may performance. So sa ila to nga lugar, kay ila nga iya sini nga pamilya wala ni sang napatay, ginatingwaan pa sa mga pulisan nga makuha isang information kay sa subong ang pamilya hesitant pa sa paghatag sang information ng Bombo Dennis nga makabulig man tani sa pagpatay ni sa ilang ay mata kay Johnny Tamundong, Bombo Dennis, ang napilasan si Elias Paal. So patayod ang investigation, kaluyan nga may aran as ang person of interest ang ining shooting incident, Bombo Dennis. Bombo Gracelyn, as report kini ni Bombo Carla nga ining asawa ni sing napatay, may naka-meet lang na kuno sa aton nga police investigator nga may nabaton nga threat o death threat ining biktima, Bombo Gracelyn. Yes, insakto na, Bombo Dennis, wala pa ni natabo ang shooting incident. Meron na yan sang pagpamahog sa biktima. Ini siya ang patsun. Base, kung posible, dako nga posibilidad nga ang threat nga ini, amo ni Bombo Dennis, natabo siya, nga napatay gid siya. Ati, muna, kung personal anong sistema, kaya sa background guro sining biktima dira sa may Banwa sa Murcia, especially sa may Murcia, pinpikit ti taga barangay Buena Vista nisla. Kamot kung naka-check yung mga background natin kapulisan sa Police Station number 7? Naka-check man sila, Bombo Dennis, so far, diri naman niya sa syudad sa Bacolod, sa mga police stations diri. Wala kuno sang record, Tidlo ang record sang victim, but ang tawon naton sa lain naman nga mga police stations outside Bacolod sa pila ka mga police stations diri sa Bombo Dennis. Kung may ara
sang record ang victim para matulid gid wala ako ng rason nga ginpatay ni siya o posible personal grudge na mo din. Pasmente natin sa mamursya pinpe, kaya kung anong iya dara nga karakter sa banwa, no? Basi kung bulig man no, sa kapulisan naton sa pag-conduct sa investigation, birang background abi sa biktima Bombo Gracelyn. Yes, malanis mo ato ng tawin nga kaso, base nga siguro masulbar no, para mga suspetsado. Despite nga nakapalagyo si Dennis kung may ara na sa mga information ating mga kapulisan sa sigining matugog sa balakpan. Okay. So, narin sa matiyanta ang pahayag isang hepe sa Police Station 7, si Police Captain Elmer Bonilla. Yes, Bombo Grace, ato na update ang aton nga shooting incident na nag-transpire sa kahapon. So, gincheck nato ng tanan-tanan nga CCTV no, from Bacolod. Nakalabot kita dito sa Murcia. So, nakita natin nga ining biktima gali, halin pa dito sa Murcia. Ginatailing na niya sang suspetsado pakadto diri sa siyudad ng Bacolod. So, nagpasalamat kita sa diyan mo sang Juan, Murcia nga atong CCTV nila naghatag sa sang dako sang kasandagan no para ma-ingwa sulbar niya kaso. So, Bombo Grace mayara na kitang person of interest regarding sa shooting incident na natabo. Meron na, sir? Kahapon. Mayara na kita pero name na lang ang inahulat natin kay ang mga pamilya mismo sa mga biktima. Isikan pa sila maghambal pero at the end of the day siguro after nga matapos na nila hikutar ang lubong no burol sa ilang kaliwan ni mata siguro mahambalan sila kung sino ang suspetsado kay kagahapon pag-present naton sang ginkopya naton nga CCTV so damay idea sila Bombo Grace. Oo, klaro man sir sa CCTV sir. Ang pa. Klaro ni sang CCTV na din sa natin nga ginkopya. Oo. Pila gani ka mga suspect sir? At so far amo ni duwa ni sila kadilog isa nag-drive sa motorsiklo kag isa amo ni siyang nagtiro ang anong motibo sir? Isa ka motibo nga tanaw ni relasyon ni sa iyang trabaho kay previously nanugid sa kuno sa iyang asawa nga may nagasugid bala sa iyang in relation siya trabaho kag ikaduwa dira sa ila mismo nga lugar so amo na siya mga gulubong grupo sa atin nila. Maliban sir sa trabaho sang victim may iban pa gid siya nga background nga nakuha ninyo. Bali dire sa ilang panimalay sa lugar nila kay daw prior sa incident na may threat pala. Oo. May threat na siyang daan. Oo. Pero sir, ang victim wala na record diri sa mga presinto sang DCPO. Parte ginistorya ta ni didto ang ginatrabahoan niya dira nga forward bell. Mayo man ang record niya. So, inis na tao, so far, kung tanawin natin, okay man ko lang yung mga report, at mismo gani sa social media, no, ginapang backtrack natin ang mga comments. So, okay. So, para mula na siya subong, matag update kung ano ng status with regards sa mga kaso, kung may madugang kitang informasyon nga na-receive. From the family. Kung may mga feelers dira nga manugid, open man ang atong mga kapulisan para mabulig sang pasulbar niya kaso. Kamusta yan iya pod ka nga pilasan? Ati after the medical records ning iya pod so pa daw kondisyon naman sa subong sa ospital. Mama Dennis, so napatian ta ang update no nagikan sa Police Station 7 regarding sa shooting incident na tabo sa Barangay Mansaningan. So pig masulbar na yan kay may CCTV footage na nakuha sa mismo sa DRMO niya sa Murcia so kung makitaan kag klaro posible kung kilalagid man sa mga pamilya identify na ining mga suspetsado ti mapos na ni para sa mga kapulisan sa pag-file sa kaso. Yes, Bombo Dennis. So, tracing, no? Trace gid ning mga kuha sang CCTV footages, no? So, mayo gid na Bombo Dennis kay ning pag luthang, no? Sa duha ka mga
biktima, may chance na ginang masulbar gid dayon. So kabay pa nga mag-cooperate ang family Bombo Dennis kay subong ti naga kahadlok pa sila. Okay? So Dennis, live kita diri no sa Police Station 7 si Bombo Grace Lobaton nag-report para sa radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton Shopping nga masulbar niya bangod sila niya nagkuha karon kopya sang CCTV footage no sa atong kapulisan sa Police Station number 7 sa Murcia DRRMO no but sila ang Murcia ang dalan nila may CCTV no like man diri sa Bacolod sa pilaya ka major road naton of course sa iban man nga mga LGUs no mga mayor dalon nila dira mga importante intersection na may-ari ni sa mga CCTV circuit nga ginaplastar makabulig man no sa pag-solbar sa mga kung may maghanabo ng mga krimen natin makaptured no sa kamera no sa CCTV mga kabinan no gabay pati gabagay ni mga CCTV sa atong mga LGUs mga mayon niya no high definition niya ang mga kamera no nga sa kuha sa nga klaro nga nga footage sa mga area kung sa day nabutan dire ni mga CCTV camera na pagkita sa mga barangay bala no sa Metro Manila may mga lagko ang mga barangay nga ang ilada nga mga mayon dalan niya mismo ginatakdan CCTV sa barangay nga in case kung may magkalabo ang krimen di ko sa kadako maning mabulig no para sa kapulisan sa pag-solbar sa nga kaso na may kung makaptured ang footages no at least kung makilala ma-identify gilayon ang mga sospechado madamo na sa mga unsolved nga krimen nga kalabo sa Bacolod may mga insidente sa mga pagpamatay natin sinaton until now no na-archive na lang ang case folder nila sa bagay sa mga pamilya sa biktima natin nabalaan man nila gurong motibo ganito hindi nila mag-coordinar hindi nila padalom pa sa investigasyon muna ginagahipos na lang no ti mo na sinaton ti mo man-sold lang kay mismong pamilya daw wala man gana magkooperar magatag siyang matudtog impormasyon sa atong siniya nga kapulisan. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 38 minutos na nga nakaligad sa takda nga alauna sa hapon. Kulo-kulapos kita sa atong sinachimpog palagad sinapos siya platuntunan na Bombo Hanay Saudo. Salbay na kamo sa masunod nga palatuntunan, sunod nga programa kapon namang po sa kay Bombo Jazz de Sus Madrigal. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica. Para sa pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga-Libertad. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa mga nakatunin na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa Lilisuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo, no? 630 kHz. Kaangay sa sini nga radyo mga kabombo, ang aton sini nga radyo nga pwede gid maliso. Wala na kalansang. Mga kabombo, 630. No? Sa tanan nga malabutan sa aton si Paguragwaga. Hello, hello, hello. Hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome. Gina-enjoy kita. Pinaagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com. Sa local website naton, ang www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa mga kabombo sa aton sini nga mga pinalangga nga mga nagapamati sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming sa aton sini iya nga cellphone. Once nga downloaded ang Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka-cellphone, wag gid problema, no? Anywhere, anytime, bit nato ng aton nga cellphone, mga kabombo, no? Makapamati gid kita sa gyapon. Crystal clear pa nga live audio streaming, no? Si Miss Jazz kun hapon kundi naga-commute kita, no? Samtang nga nagahulat nga mapuno ang jeep, no? Gapamati ko na kag ga-enjoy gid ko is because nga ka-crystal clear gid siya, no? Ka-crispy sa pagka-clear sa aton sini nga live audio streaming via our Bombo mobile app pinaagi sa aton sini nga cellphone, no? So try man ninyo, no? Kamo dira nga travel man, no? Download din ninyo ang inyo sini nga cellphone sang Bombo mobile app agud nga ma-enjoy ninyo kami. Anywhere, wherever you go and anytime, whatever you do, mga kabombo, no? Siyempre pa, kaway-kaway sa aton sini nga mga nagalantaw sa aton si Facebook Live sa tanan dira nga nagalantaw na kag nagapulupahuway na mayong hapon na gid sa inyo mga kabombo, no? Syempre pa wala labot sa aton si Facebook Live ara man ang aton si nga YouTube channel. Ang aton si nga YouTube channel mga kabombo, no? Nga pwede ka mo dira ka himo sang
LSS, no? It is not a last song syndrome, but it means, no? Ang inyo sini nga himuon, like, subscribe, and then share. And don't forget to click the notification bell below para nga ma-notify ka mo anytime, anywhere, mga kabombo, no? Ma-notify ka mo sa Facebook, nga mayara na kita, mga kabombo, sang live streaming, just like sini, sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. I know, ginotify ka mo sang YouTube, mga kabombo, no? Nga tiari na ang aton sini iyang programa kahapon lamang. Ara na kamo dira, kamusta man? Kamusta ang aton sini nga sinalayo, ang aton sini nga kinisay-kisay abi, no? Sa matag adlaw nga tanan, mga kabombo, kamusta ang life? Since we're talking here about life, no? Ang aton siniya nga mga eksperyensya sa kabuhi, the bits and pieces of our life, mga kabombo, no? Sa aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, you know what? It's good to share. It's good to pour out, no? Part of our healing process, mga kabombo, ang pag-pour out sa mga problema naton, no? Kanami, masami naton mabatian nga, kanami gid nga may istoryahon ako, no? Sa akon sini nga karon nga problema. Ang problema ko subong amo niho. Wala ko sang inugbakal sang wala ko inugbakal sang kinanglanon sa akon nga mga kabataan. Tigalibog gid ang ulo ko. So it's good nga may may masugiran ka sa mga problema mo. How much more kung ang problema mo sa imo sinitagipusoon, no? Sometimes we cannot avoid nga may mga broken-hearted kita nga mga kauturan, no? May mga heartbreaks nga mga kaso nga kung sa diin ara lang na da, no? You feel the pain inside your heart. Wala ka sang may sugiran. Wala ka sang may i-pour outan. Kag the more pagit ina, na? Kung iya mo, kag ara lang da sa imo siniya nga tagipusoon. Kung kaisa, ang imo sini nga tagipusoon, nagaribok, no? Kung kaisa, isa lang katingki, malupok na siya, mga kabombo. Kag amo ina nga apektado ang imo sini nga whole being, bagod kay ti ara lang na da. Sa sulod sa imo sini tagipusoon, ang imo sini nga ginabatsyag mga problema mo, why not share? Through writing. Why not share? Through typewriting. Why not share? Through chatting, no? Why not share? Pinaagi sa inyo sining mga mensahe, no, nga ipadala. Diri sa aton siniya nga palatuntunan kahapon lamang. Damo kita palagyan. Sa nasiling ko na ang pinaka-original naton nga palagyan, mga kabombo, isulat, no? Writing sa yellow pad. Kaangay sa aton siniya nga 60-year-old letter sender nga nagapakilala lamang sa kay Manang Annie. Si Manang Annie is 60 years old sa Bacolod City. Kag sa sini nga hapon ang aton nga pagsugod basa sa kasaysayan ni Manang Annie, mga kabombo, no? Very interesting and very timely ang iya siniya nga kasaysayan. With 10 pages, mga kabombo, no? O, kita nyo na, 8 kapahina ang iya siniya kasaysayan, suguran naton ini, no? Para nga madayday naton iya siniya nga kasaysayan. Kag sinasiling ko na, very interesting ang kasaysayan ni Ma'am Annie. So, natawon ta kung ano ka interesante sa iya siniya nga sulat sa sining nga hapon, no? Mga kabombo, kamo man, pwede nyo gid isulat ang inyo si mga kasaysayan. Pwede gid ninyo ma-pour out ang inyo si mga problema, no? Sort of healing process, that is to write, to share, no? Ipa-utwas. Pwede man ipabutyag, no? Pwede man. Pwede kita ka-interview sa inyo, no? Pinaagi sa aton siniya nga iban nga pamaagi abi sa aton siniya nga video call or Zoom, no? Ma-live kita para inyo gid nga ma-pour out inyo sinigina batsyag dira, no? Sa inyo sinitag sa kastagipusoon
mga kabombo. Pwede gid. Ano po ang ginahulat nyo? Agon nga makuha naton seleksyon kay inspirasyon, no? Una sa tanan, pwede man ninyo i-email para mas mahapos na gid, no? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Mga kabombo, no? Pwede man, sa nasiling ko na, isulat sa yellow pad. Kung wala ka mo panahon nga i-drop by diri, no? Pero iniyagin drop by ina diri sa station sang aton sining nga letter sender si Ma'am Annie. Pero kung alang-alang ka mo, sa koreo, no? Sa post office, ipadala. I-address sa aton si kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, no? Sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sining iya nga mga suki, no? Aber, padala na kamo, no? Agon nga makapautwas makamo kung ano dira ang inyo sining nga ginabatyan, no? It's good to share kay makuhaan pa seleksyon kay inspirasyon sa iban. So, ano pang ginahulat ninyo? Padala na kamo. Sa pagsugod sa aton sining palatuntunan mga kabombo, ari anay ho nga aton sining nga pambukas nga mahanon para gid sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati para sa aton sining nga suki, no? Ang aton sining mga bahanon produkto sa Bombo Music Festival. Kanami sa mensahe sini, no? Kung sobra ang tanan-tanan, hindi naman manami, no? Kailangan na ulo itsaktuhan lang. Amo ini ang mensahe sang ambahanon sobra, no? Produkto sa Bombo Music Festival 2020, mga kabombo. Ang nag-compose ni si Muhammad Haris Tin, or 2018, no? I'm so sorry. Bombo Music Festival 2018 ang ini nga ambahanon, no? Ang nag-compose si Muhammad Haris Tin, agang nag-interpret ay sini nga girlfriend nga si Aliv Navaira. Mga kabombo, iyari aton lang tuwon during the grand performance night sang Bombo Music Festival 2018. Aton sila tuigan nga pa-indis-indis sa pag-compose sa mga original, beautiful songs. Here it is, aton si pabukas, ng ambahanon, sobra. Ang inspirasyon niyo po sa pagsulat ng kantang Sobra, yung nakikita ko sa paligid natin. Kasi kung minsan, hindi mo namamalayan na ikaw mismo ay sumusobra ka na sa mga bagay-bagay na hindi mo nakokontrol. Katulad ng sa pag-ibig, sumusobra sa pag-ibig, sumusobra sa lahat, sa mga bisyo, sa araw-araw na gawain, lahat ng sumusobra ay nakakasama sa atin. I would like to dedicate this song sa lahat ng mga taong na nakikinig. This song's for you guys. Sobrang ipig, nakakasakal, sobrang pait, walang asukal, sobrang init, nakakapaso, sobrang sakit, oh, kawawang puso. Oh, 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 sumusobra ka na. Oh, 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 sumusobra ka na. Sobrang bigat, nakakangawi, sobrang paos, di makakawi, sobrang kuya, nakakaanto, sobrang pag-ibig tumitibok. Lahat ng sobra nakakasama, lahat ng bawal ay di tama, lahat ng labis kinukulang, dapat pa chill ka lang. Oh, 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 sumusobra ka na. Oh, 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 sumusobra ka na. Sobrang inis, nakakapikon, sobrang pangarap, umambisyon, sobrang pag-asa, nauwi sa wala,
sobrang hiling, walang himala. Lahat ng sobra nakakasama, lahat ng bawal ay di tama, lahat ng labis kinukulang, dapat ba chill ka lang? Sobrang ipit, nakakasakal, sobrang pait, walang nasukan, sobrang init, nakakapaso, sobrang sakit, kawawang puso, sobrang bigat, nakakangawit, sobrang baos, di makakaawit, sobrang kuya, nakakato, sobrang pag-ibig, nangihimuto. Sumusobra ka na. Sumusobra ka na. Punto las 2 ang takna sa hapon, mga kabombo. Amoyad tong aton si pambukas nga bahanon para ged sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Suki, no? Ang ambahanon sobra. Produkto sang Bombo Music Festival 2018, no? Kataho mga kabombo, no, that chuckle and giggle ni Aliv Navaira. Nagyuhom da siya sang katapusan, di ba? Nabatian nato, no? As if bala she's so much in love sa guy, sa iya sininga tuo, nga playing the guitar, and that is Muhammad Haristin, no? Ara sa iya sinitupad nga composer, sa iya siniyang ambahanon sobra. Ang girlfriend, amo ang nangin interpreter, ang composer, amo ang nobyo. Di kung kamo may amuman sina nga mga eksperyensya, buhatin ninyo sang mga matahom nga lyrics, butangan sang melody. Agud mga kabombo, mapusla naton sa ulihi, no? Kag kung magbalik na sa kinanda aton sila, especially nga tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs, why not mga kabombo? Ipaambit, no? I-entra na diri kung ara ng aton siniiya nga tuigan nga paindis-indis. But because of the pandemic, on hold aton si Bombo Music Festival. Sige lang, at least you have that time, no? I'm sure damo na diri nga daan nga pinamangkot sa akon, naga-text, naga-message, gambal sila. Mas just may ari na ko di sang compose siling ko, sige lang. Panamiin nyo pagid, no? Para nga kung manawagan na kita, kundi well prepared, nami, wala paltos nga makasulod sa top 12. Kaya ang tanan nato na ginapabati diri mga kabombo, ina tanan niya, hindi lang niya ang grand champion, ang first runner-up, second runner-up, third runner-up mga kabombo, hindi lang ina, kundi tanan nga nakasulod bilang top 12 sa grand performance night, no? Ina iya ato na diri nga feature every day from Monday to Saturday diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? And at the same time, how much more sa aton sini nga FM band nga amo gidang ila sini nga forte, and that is to play beautiful songs for you on 95.9 Star FM, no? So why not? Aber, paano na kamo dira? Magpadala na kamo, no? Sa nga inyo siniiya nga mga matahom nga mga ambahanon kay kanami baya, no? Ang aton sini nga beautiful songs mga kabombo, ano ni siya? Sa nasiling ko na gani, pwede ka mo diri kapautwas man at the same time, no? Ang ining matahom nga mga ambahanon with the beautiful lyrics, no? Kaangay sining ambahanon nga sobra. And I really love this. Nagaka-LSS man ako diri, no? Sobrang higpit, nakakasakal,
Sobrang pait, walang asukal. Sobrang init, nakakapaso. Sobrang sakit, wow, kawawang puso. Sobrang bigat, nakakangawit. Sobrang paos, di makakaawit. Sobrang puyat, nakakaantok. Sobrang pag-ibig, nang hihimutok. Oh, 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 oh. Sumusobra ka na. Oh, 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 oh. Sumusobra ka na. Katahom, mga kabombo. Kung may ara ka mo sang God-given talent, why not? No, i-share. Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang kay adlaw-adlaw once nga makasulod sa top 12, adlaw-adlaw na diri. No? Any time of the day. Monday to Saturday. Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Aton ina nga mapabati sa inyo, mga kabombo. Okay na kita dira? Baw ka na. May malangis sa aton siniya nga mga ambahanon nga ginapabati diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. By the way, sa nasiling ko na sa sining nga hapon, ang atong sining nga part 1 sa novel ni Ma'am Annie. No? Si Ma'am Annie, si Sintaho na si Ma'am Annie, pero oto ka, ano pa man, medyo nabulubudlayan lang ko. Kaya daw, si Ma'am Annie, siguro si Ma'am Annie daw Chinese ini. Pero, I really took the time to read and gintaod-taod ko gid ang yasin nga kasaysayan. Salamat gid Mama Annie sa imo si kasaysayan. Kag kanami man do ka pinasahi man ang yasin iya nga kasaysayan. Since nga ara kita karon sa campaign period, si Ma'am Annie, mga kabombo, has a lot to share about election experiences, election-related experiences. Siya bilang isa ka poll watcher. Kag ang nanay niya, isa man ka poll watcher. No? So standby ka mo mga kabombo kay daw kalain naman iniya bala nga klase sang kasaysayan nga at least no may variety ang aton siniiya nga mga ginabasa diri nga mga kasaysayan. So padala ka mo sa inyo si mga kasaysayan mga kabombo kag kung gusto nyo may ambahanon man nga theme song abi no mas nami kung kwaon ninyo sa playlist naton sa aton sini nga Bombo Music Festival para nga ma-play naton kag hindi kita problema nga ma-copyright kita kung ara man lang yan sa aton si Bombo Music Festival, why not? Kung wala agid man, gain nyo lang kusang title kay si Miss Jazz na lang. Luyag man ka mo, si Miss Jazz na lang mga ulo amba-amba gamay para sa inyo. Mapanamita nato na inyo sining mga kasaysayan. Mga kabombo, padala na ka mo, no? Para nga makuha naton sa leksyon kag inspirasyon. Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalipas sa takna ng 2:00. Ato na, igadulong sa inyo ang kasaysayan ni Ma'am Annie, 60 years old, sa Bacolod City. True to life story ini, no? Eksperyensya sa iya sining nga matudtod nga kabuhi. Ato ina igadulong sa inyo. Pagkatapos, gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. No, sa aton sining mga dear listeners, sa aton sa mga pinalangga nga mga tagplamati, sa aton sining mga suki, by the way, may ara na pila kita diri ka mga nagapariser ay ho sa ila siniiya nga mga mensahe, no? Sa kay Carlos de la Cruz, good afternoon sa imo Carlos de la Cruz. Kag subo man sa kay Nicole Roro Nache. Good afternoon sa imo Nicole. Kag kay Adore di siya sa Lili, no? Nentorm, good afternoon sa imo Nentorm. Ang sa mga nagapadala dira sa ila sining mga mensahe ay ho, no? Bear with us kay kung kaisa medyo delay ng inyo sa mga messages, pero ginasituit gina ni Miss Jazz nga maamat-amat naton, no? Kay to give justice sa inyo sa mga mensahe kay since this is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod, bulubasa-basa kita sa aton siniya mga suki nga mga kabombo, no? Nga nagapadala, nagaupod sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang mga kabombo. By the way, sa sininga hapon, suguran na naton ang kasaysayan ni Mommy Annie. Si Mommy Annie is 60 years old sang Bacolod City. Pero sa tutod lang si Mommy Annie, she's from Bago mo, no? Isa man ka kasimanwa naton, isa ka baguan niya man si Mommy Annie. No, sige. Ang kasaysayan ni Mom Annie, 60 years old, sang Bacolod City, pero tumandok sang Bago City, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling. Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz kas sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tao gana mga ako sa kay Annie. 60 anyos sang Bacolod City. Pero Miss Jazz tumandokid kami sang syudad sang Bago. Miss Jazz, abi mo kun nga ang nagsulat ako sa imo palatuntunan kahapon lamang. Kay una sa tanan, mabatsaganta naman, Miss Jazz, nga nangin madinuago naman ang aton siniiya karon nga sitwasyon. Bangod sang pagginuusgios man sa nagilapit nga eleksyon. Sa karon, Miss Jazz, bangod nga yara na ako sa pang-idaron nga 60 anyos. Damo naman ako na agyan, Miss Jazz. Labi na gid may kantanan sa paghiwat sa eleksyon sa aton sininga pungsod. Muka timing babala. Kagapon na receive ko ining kasaysayan ni Mama Annie. Sinikubo ka timing man, no? Kanami man siya siniiya nga kasaysayan, eksperyensya niya sa mga nagliligad nga mga piniliay. O amo ni isa-isa na din niya Ma'am Annie ang iya sining eksperyensya. Niya Miss Jazz, 60 anyos na ang akong pang-idaron. Damo naman ako yan na agyan, labi na gid may kantanan sa paghiwat sang eleksyon sa aton sining pungsod kag diri sa aton sining lugar. Amo ini Miss Jazz ang luyag ko nga ipaambit sa imo diri palatuntunan kahapon lamang bilang isa sadto ka active gid nga watcher sa eleksyon. Isa ka poll watcher ako, Miss Jazz. Humalin pa sa akon sining iloy hasta na sa akon. Pero Miss Jazz, antes pa man sa akon eksperyensya. Ang eksperyensya anay sa akon sining iloy, ang akon sining igapaambit kung sa diin nakita kag na-observe ko gid ini personally ang eksperyensya sa akon iloy nga si Lolita Rito Luntad. I just don't know, Mami Ami, kay ang imo siniiya nga sulat, ang S mo kag ang L daplo pareho. So it's either Lolita Rito Suntad o kung Lolita Rito Luntad ang imo sininga nanay, no? Ang ngalan sa imo sininga nanay. Ang eksperyensya sa akon iloy nga si Lolita Rito Luntad, Miss Jazz, or Suntad. Sa amo to nga panahon,
Miss Jazz, I was very young. Napulo pa lang ako katuig sadto. Kag sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, ang ako nanay Lolita, una nga nangin aktibo sadto sa amon lugar. Kag, kada maghiwat sa eleksyon, lokal man ina o kon national, ang iloy ko Miss Jazz mapisan ini siya nga nagatrabaho bilang watcher. Miss Jazz na eksperyensyahan sa iloy ko sadto ang pinili ay no sa tong time man bala Miss Jazz ngati ang pagpinili ay sadto Miss Jazz grabe man mo although ngati mahambal ko nga dako gid ang diferensya sang election sadto Miss Jazz. So ako bilang bata sa akon sininga nanay, si nanay ko Lolita Miss Jazz, maka-experience siya gid ako ya kung paano sila ya naka-experience siya gid ako ya kung paano sila ya Miss Jazz nagatrabaho kag ma-compare ko ang eleksyon sadto kag sa subong. Miss Jazz na experiensyahan sa iloy ko sadto ang pinili ay sang time sang aton nga mga nangin presidente sadto nga sanday Mambo magsaysay bala, no? Si Ramon magsaysay. Kag subong man dunduman ko to nga nagaupod-upod ko sa iya. Sa time naman ni Sergio Osmeña, no? Kag iban pagid nga mga nagpadalagan sa pagka-presidente, Miss Jazz. Kaklaro gid na, Miss Jazz, sa panghuna-huna ko nga may mga nagakadto dira sa balay, no? Balikan naton sa tong I was only 9 years old. Kag sa tiyon nga hana ng eleksyon, may gakadto na da sa balay namon, Miss Jazz. Ang nagakadto na, amo na ang ila sininga leader, kay ginakuha nila si nanay Lolita ko nga mangin poll watcher. Kag sa tiyon nga sila ang maga-meeting, Miss Jazz. Iti, like for example, abi si nanay ko malisensya na sa sakay tatay ko nga pwede ko ka volunteer, makatrabaho ako bilang poll watcher sa nagilapit nga eleksyon diri sa aton. Si tatay ko, Miss Jazz, iti okay man lang na iya. Ginapasugtan niya na si nanay ko, Miss Jazz, nga magmangin poll watcher. Ti amo na, pagkadto na, kung napahuo na si nanay ko, nga magmangin poll watcher siya, Miss Jazz, ti may ara na sila dayon ginapaligayan nga mga pag-meeting, no? Gina-meeting na sila sa ila sini nga leader. Kag sa tion nga sila ang maga-meeting, Miss Jazz, maupod-upod ko na. Kay ako nga daan niya pala upod-upod gid ko sa akon sini nga nanay sadto, Miss Jazz, sang bata pa ko. Hindi ko ya mabuhi ya nga hindi ko ya kaupod-upod sa kay nanay ko Lolita. So mag-meeting na sila, Miss Jazz, nga mga poll watchers. Nagapamati lang ako sina gaupod ko gina. Hindi ko gid malimtan ang hambal sa ila sini nga leader nga magbantay gid kamo. No, bantay gid kamo sa maayo. Ginahambalan bala sila, Miss Jazz, nga magbantay gid kag ginahambalan na sila, ginapapwesto na sila. Ya kinahanglan ang isa may ari diri sa gwa nga nagatindog kag ang isa yara sa sulod agud nga bantayan. Ini, Miss Jazz, sa tion bala sang counting nga ginahambalan sila nga bantayan gid ang ballot box para nga masiguro nga wala gid sang dinayaay nga matabo. Amo na iya, Miss Jazz, sadto ka aktibo ang mga poll watchers kay isa na dira ginapabugal ko gid ang akon sini nga iloy sang gamay pa ko. So samtang nga nagdako ako na makit-an ko gid na kay gaupod-upod ako sa kay nanay ko Lolita. Kag sang una, Miss Jazz, ang akon iloy bilang poll watcher ginapadala pag gina sila samtang nga nagilapit ilabi sa tion sang pagbinutuhay na, no? Ara man kuna, Miss Jazz, ginapapadala na sila sang suga. Kung ano man da nga klase sang suga, no? Kinki, Petromax, so kung ano man da basta gasiga lang, Miss Jazz, kay ginabalan sila nga sa tion sang emerhensya, labi na gid sa tion sang brown out, Miss Jazz, kinanglan may ara gidayon sang suga. Agod nga maamligan ang mga balota nga hindi matampered kag hindi madayaan, Miss Jazz. Amo na sila, Miss Jazz, ka-aktibo sa amuto nga panahon. Nga kinanglan hindi gid manamuran bala sang pagdinayaay ang pag-inisipay sang balota.
amo na Miss Jess sa nadakuan ko nga klase sang eleksyon pinaagi sa akon si Iloy, isa ka sadto ka active poll watcher. Miss Jess, hamakon mo. Isa sadto ka best, kundi election period man to. Kaya ti ang akon sini nga amay, syempre Miss Jess, ano man mo, pigado man kami. Dira kami sa syudad sang Bago. Ang akon sini amay, masilingati daw, hindi gid man siya bala Miss Jess nga naga mangingisda. Pero ara kami sama-sami sa baybay, no? Masiling man nga daw mangingisda man ang amay ko, aga pa kami na Miss Jess nagapabaybay nga tatlo. Ako pa lang to Miss Jess ang upod nila. Isa sa to ka best Miss Jess, aga pa kami nga nagpabaybay sa akon mga ginikanan. Tatlo kami, si tatay, si nanay, kag ako. Sa mo to nga panahon Miss Jess, syempre excited ko na kay ang akon kabaya nga ubraya, COO mo, civilian, upod-upod, ko na yan, hindi ko yan mabuhi, hindi ko mag-upod, especially sa kay nanay ko. Kahit ano ko yan mo, close ko kay nanay ko. So, amo to, pagkatapos nga nag-abot na kami, kanya-kanya na kami. Si tatay ko, nagapanguha, sadto sa mga, sili-sili. Samtang kami naman ni nanay, isa-isa man kami na Miss Jess, ga-enjoy ko na, gapatudlo ko na kay nanay, gapanguha kami kag panguy-koy sang mga suso. Kag amo nang amon sini ibaligya kay gabalas lang Miss Jess kung kaisa mo. Idamo-damo na kami makwa Miss Jess. Di makwartahan pag ginanamon niya. Ginabaligya na namon ni nanay ko. So amo to Miss Jess, samtang nga masako kami, masako ang amay ko panakop sa mga sili-sili kay iban pagidira nga mapuslan nga mga lamang dagat, no? Si nanay ko amo man sako man. Ako ya Miss Jess, nakatangla ko kay may nag-agi bala, may naglabay nga isa ka helicopter. Di syempre tunog. Si tatay ko nakasiplat man lang, nagtangla man lang siya. Si nanay ko nagtanla man, pulo pa siplat man. Pero ako Miss Jess, kiti bata pa, may kombinasyon, may halo nga kahadlok. Basi bala kung ano na ang helicopter nga na. Di nagtangla gi ko Miss Jess, kag daw naglagan-lagan pa ko kay syempre, manul pa ko nga, uy, may helicopter. May nabatian ako, Miss Jess, nga nagapakadto. Sound gid sa helicopter. Di kay election period sad to. Sang pagtangla ko, Miss Jess, ang ining helicopter, may ginapanghulog nga papel. Natingala ko, siling ko nga may ginapanghulog ni sila nga papel man. Damo-damo nga papel, Miss Jess. Iti ay iban ara man nagapang sisiman sa kilid sang baybay. Ti ako dali-dali ko man nga ginpang mulot ang papel. Kag sa mga papel ginbasa ko Miss Jess kay kun bata ka ano ka mo, grabe ka interesante sa tanan nga bagay, no? Curious ka sa tanan nga bagay. So curious ako nga ang maging panghulog ang helicopter nga papel. Tigin pang ko Miss Jess, gin pang mulot ko, daw 80 gid kabilog nga papel ang napulutan ko Miss Jess. Kag didto gin isa-isa ko kabasa. Amo-amo man lang ang papel Miss Jess, kag amo-amo man ang nakasulat. Abi mo kung anong nakasulat Miss Jess, sa English nga pulong duha lang gid ka tinaga. May nakasulat sa tag sa kapapel, more oranges. More oranges. Ginabasa ko pa na Miss Jess sa nga, I think, syempre, gamay pa ko. Daw ginaano ko bala sila bicate ko. Di daw hindi pa amo ang pamasa ko una-una. Di bangod nga gamay pa ako sa tos Miss Jess. Siling ko, ano ni man nga may mga papel kag may nakasulat more oranges. Tigin pangaboy ko na lang Miss Jess. Ano man ni man, wala man ni data man. Gipangaboy ko ang among nga mga papel na nagpadayon sa pagpanguha sang sisi kag suso. Miss Jess, nasiplatan ako ni nanay, no? Bombolito, grabe, no? Nasiplatan ako ni nanay ko, Lolita. Siling niya, dali balade. Siling ko, ano nay how? Siling niya, ano to ang gimpang mulot, mga papel man? Gikan man to sa gindagdag sa helicopter. Ano to? Dapo wala man sila. Kaya siyempre naanad sila guro, Miss Jess, nga, amo na kahit election period, sad to, medyo nahadlukan pa ko gani. Pero, siling ni nanay, siling ko, nay, ginsabat ko si nanay ko, nay, mga papel man lang to, may nakasulat nga more orange
or more oranges. Tigin haboy ko kay ano man lang tumapulo parehos man lang tunay. Pero sa nabaluan ni nanay, kay ginambalan ko siya, ginsabat ako ni nanay. Siling ni nanay, ay katunto man nga bata ni ay. Nga aging panghaboy mo, ani, nga aging panghaboy mo to. Abi pamuluta to liwat, kay mahimo nato na nga pabayluhan dito sa plaza. No, ang inang mga papel ang panghulog sa helicopter. Iti election period. Ginapanghatag galito mesja sa mga nagapadalagan sa eleksyon. Tiwai ko man to ya mesja. Sinanay ko iti syempre naanad. Poll watcher pa siya nga daan. Yamakon mo mesja, no? Liwat ko nga pangmulot ang malapit 80 ka mga papel, no? 80 ka bilog nga mga papel nga may nakasulat pa nga more oranges. Kaya mo to, Miss Jessie, pagpauli namon, curious naman ko, nay nga, ano ni ang baylo, nay how? Anong more oranges man? Sige lang bala, kay mapuli ta, kay maligo ta, kay mapabaylo ta sa plaza. Kaya mo to, Miss Jess, pagpauli namon, nasugatan namon ang akong tiyo, no? Nga si Choi Nelson. Siling na ni Choi Nelson ay ginpamangkot niya kami, siling niya, may napulutan man kamo nga mga papel na ginhulog sa helicopter. Ay nakapulot man kamo sang papel na ginpanghulog sa naglabay ng helicopter. Kaya dili naglabay man may ginpang ano man sila, ginpanghulog man sila. Di silang sang akon sila nga iluho, si Ani ginpamulot niya, haboy niya pa, may lang kay wala na basta sang tubig sa baybay, ti ari niya 80 kabilog ni gani, siling ko na sa kay Choi Nelson, Choi, kadamo ni 80 kabilog, siling ni Choi Nelson, ginsabat niya kami, nga ipabaylohi na dito ninyo sa plaza, kaya ato dito, may nagapangbaylo to. Di pagkabati na mo ni nanay, ti dali-dali man si nanay, dali na, pulit ta sa balay, kaya ipabaylo ta ni, paligo lang gitaanay, no? Kaya tihalin kami sa baybay. Ti Miss Jazz, amo to, ginpangbayluhan namon, kundi naligo kami, ginarigos pa ko na ni nanay. Pagkatapos sa pagpaligo namon, nagdiretso kami, Miss Jazz, sa plaza namon. No, pag diretso namon sa plaza, Miss Jazz, dito ba, kadamo, kadamo sa mga nagalilinya, nagapabaylo, Miss Jazz. Kung ano ang napulutan ko, ng mga papel, ang ginhulog sang helicopter, amo man to, Miss Jazz, ang ginakaptan nila. So, amo to, Miss Jazz, sang nagalinya na kami, Miss Jazz. Kundi, naglakat kami, tapos naman paligo ni nanay, diretso kami sa plaza, kag nagpabaylo. Miss Jazz, ang ara na kami, kaya COO ko ni nanay mo, civilian upod-upod. Sang ara na kami, amo na turno nga magpabaylo, nakitaan ko gin, Miss Jazz, nga ang isa ka papel nga may ngalan, more oranges, ginabayluhan nila, Miss Jazz. Ang ini nga papel, Miss Jazz, ginabayluhan nila sang isa ka orange kag subong man tinapay. Amo to, Miss Jazz, ginbayluhan nila sang orange kag tinapay, no? Kag wala labot sina, Miss Jazz, no? Wala labot sang orange kag tinapay. Amo na gali ang more oranges. Tigin pagusto lang ko ni nanay. Nay, di ang aton sini orange o kung tinapay, pero duwagid, Miss Jazz, ang ginahatag. Pero wala labot sina ang pagpabaylo mo na may cash pa, Miss Jazz. Ang balor sa gipabaylo namon nga tagsa ka papel nga cash, 10 pesos, Miss Jazz. Napulo ka pesos, sa amuto nga panahon niya, dako-dako na Miss Jazz, sa kantidad. Ang 10 pesos ya. Ang balor sa 10 pesos sa tuyo, Miss Jazz, dako na ya para sa amon. So, wala labos sang cash. Amo pag gina. Ang ginakalipay ko ya kay wala labos sang cash, may ara padala nga, prutas nga, orange or orange, kag may dala pa nga tinapay. Di pagkabaylo to gani, dayon ko sang hamal sang tinapay, Miss Jazz, kag excited ko, kag lipay-lipay, gikusin ko, nay, damo ta dala Aba, Miss Jazz, pertigid ang amon kalipay ni nanay. Kaya ang napulot ko daan nga mga papel nga may ngalan, more oranges, 80 kabilog, ti damo kami maging pabaylo Damo kami tinapay, damo nga orange, kag cash pa, Miss Jazz, no? So, lipay kami, bit-bit namon, damo kami maginabit-bit nga dala, pauli sa balay, Miss Jazz, no?
So, lipay kami pagkaaga, atong cash nga ato, nga ginpabayluhan namon sa plaza, ahay, wala man to yung gasto ni nanay, para to siya, ginbakal to, sang bugas ni tatay, nga mais, kag bugas, ukon inang humay, bala Miss Jazz, para nga ti, ano namon, ipagaling, hindi gani, ipadalawat, hindi gani, ti, bilang itanuman namon na Miss Jazz, isabwag. Abi mo, Miss Jazz, sa landumon, gidsad to nga panahon, ang eleksyon, no? Sang una ya Miss Jazz, daw laka ka lang ya, nga mga kandidato, laka ka lang ya makakita, nga mga kandidato ang nagapanghatag kwarta. Daw ginabribe bala ang boto ng tao. May ara man sadto Miss Jazz, pero sometime ko to ya, sang gina-insyende ko pa lang ya ang ginatawag nga eleksyon. Kita ko ya Miss Jazz, wala man sila kapanghatag. May ara man, sino kay nanay, may ara man, pero Miss Jazz laka lang, hindi ka angay subong, no? Masakit man habalon, bato-bato sa langit, ang maigo hindi lang mga kig, hindi ka angay subong ya, nga ginabribe ang tao, ginabayran ang tao agad nga magboto. Sang una ya Miss Jazz, laka ka lang ya makakita nga nagapang balay-balay gid ang mga kandidato mo. Subong ya grabe, no? Laka ka makakita nga nagapang balay-balay gid ang mga kandidato, agod nga mangkampanya, hindi ka angay subong nga bisan ang imo kusina o kung dalamugan o kung bisan na maagyan pa nila ang imo sini nga ang imo sini iya nga kusina bala Miss Jazz nga mahigko, gasuhot na sila Miss Jazz, agod lamang nga makapangamusta sa imo ukon makapangampanya. Okay, mula na kay kada amo na ila man na iya nga diskarte, no? So sa baylo sadto ang klase sang eleksyon niya Miss Jazz. Ang mga kandidato ya tingob nga nagakadto sa isa ka lugar. Sa amon lugar sa Bago, sadto sang una, ang mga kandidato ya gatingob na iya wala na sila do laka na sila pamalay-balay. Gatingob na sila sa amon nga plaza, no? Plaza ginapermi kag didto isa-isa sila nga magapatunga kag magapakilala sang ila sini kaugalingon, ang ila sini nga plataforma. Damo ginapermi tawo ya Miss Jazz. Dumduman ko kada nga may amuna nga gapang kampanya ang mga kandidato ara sa tunga, isa-isa nga nagapakilala. Damo gina kami nga mga pumuluyo. Damo tawo Miss Jazz kay abi mo, tapos na iya namon, tapos na pakilala sa mga kandidato, may pamahaw na dayon. Ti, nagaharaguyon man kami sina Miss Jazz, kami nga mga kabataan, gaupod kami sa amon mga ginikanan. Iti damo pamahaw. Ti, lipay gid ko na sadto Miss Jazz, para sa ako na daw fiesta na iya ang ina nga hitabo, no? Nga nagatipon sa plaza, tapos pang kampanya, may papamahaw sila sa mga tao nga haraguyon man kaya wala labot nga makapamati kag makakilala sang kandidato, di may pamahaw, amo na yung amon mga kabataan, kami mga kabataan nga upod-upod sa amon maginikanan, kaangay ko, kaupod-upod ko na kay nanay ko Lolita, di gani kay tatay, kay tapos na, lipay ko na Miss Jazz, kapanigalot man ko na, kay mamahaw kami na, may mga ginapanghatag sila pamahaw Miss Jazz. Lipay ko na sadto Miss Jazz kung eleksyon na. Grabe man na amon palakpak kami nga mga kabataan pa lamang sadto kung maghambal na isa-isa ang mga kandidato sa tunga sang plaza, kaya nakaibalo kami nga kung tunog-tunog amon palakpak, may pamahaw na dayon tapos. Miss Just tutuod gini nga akon siniya nga experience sa gamay pa ko, mga 9 to 10 years old ako. Hindi man basta-basta, Miss Just, ang obra sa isa ka poll watcher. Kagbangod nga manual pasadto ang inisipay, grabe gina ang pulaway Miss Jazz. Ti amo na permi ko na Miss Jazz ya nga permi ko na iya upod sa kay nanay sa nasiling ko na gani COO ko ni nanay. One time to sang naging poll watcher naman si nanay, ti ara man ko na Miss Jazz tapos ng eleksyon or tapos ng binutuhay.
Kag bangod, Miss Jazz, amo to, bangod nga. Tapos na ang inisipay, grabe gid na ang pulaway. Ginapapauli na ako sinasang leader nila ni nanay sa isa ka presinto, abe. Kaya siling na ni ma'am, ikaw bata ka, dapat magtulog ka na. O sino ni bata, o man, sa apa na din si nanay ko nga, nanay ko Lolita. Ma'am, ako na siya, ma'am. Hindi siya magpauli kay gusto niya mag-upod sa akon. Wala gi ko na huya-huya, Miss Jazz, gambal gi ko na kay nanay ko nga, nay, diri lang ko ay, ara po na sa tupad. Kaya ginapaprepara na sila, Miss Jazz. Nga grabing ila sila iya nga preparasyon. Ginambalan na sila ni ma'am, ang leader nila, nga magpatigayon na kamo sa inyo sini nga personal necessities. No? Ginapapapangihi na sila, Miss Jazz, kaga ginapapakaon na sila. Ag dapat may tubig ka man. Kag amo na, Miss Jazz, ginahambalan na sila nga, dala ka mo sang suga, ka in kaso por kaso, na mag-brown out, di may ara kita sang suga. Amo na sad to, Miss Jazz. Kag bangod nga, manual pa sad to, Miss Jazz. Manual pa na sad to ang inisipay. Grabe gid na ang pulaway. Di ginapapauli na ako sina, sang leader nila, ni nanay, sa isa ka presinto o isa ka present, kay siling nila, bata pa ako, dapat magtulog ko. Pero nagalisensya gid ko na sa leader nila, ni nanay, nga kung pwede, matiner na ako diri, upod sa kay nanay ko. Ipasugtan naman lang ako sina Miss Jazz. Ginambalan ko na ni ma'am, ang leader nila ni nanay, nga kung magdako ako, siling ko na sa ilaw, ma'am, kung magdako ko ya ma'am ya, gusto ko gidya nga magmangin poll watcher man. Ako magabulos kay nanay. Di mo utoy-utoy man lang na sila, Miss Jazz, sa akon kadlaw. Pero sang amuto nga panahon, Miss Jazz ya, seryoso gid ko. Siling ko, ang akon si modelo, si nanay ko, siling ko na sa kay nanay ko, nay, magdako ko ma-poll watcher, man ko, nay, mabulos ko sa imo. Imayuho mo lang na ang nanay ko, niya hipos na da kay masugod na ang counting o kung iskotin nyo na, Miss Jazz, bala? So, once nga magsugod na ang counting sa to, Miss Jazz, pulaway na na ya. Kag wala ginayatulugay kay manual mo. Di ginapapangihi na sila anay nga mga watchers antes sang iskotinyo, kay wala na nauntat hasta nga matapos ang counting sa mga boto. Abi mo, Miss Jazz, pagpauli na ni nanay, grabe ginaya ang yasin nga kakapoy. Di naka-intsyende na kami. Hindi na siya pwede nga suguon, hindi na siya pwede nga palabhon, abi kaangay sa ginahimo niya, hindi na siya pwede nga magsula o magano pa siya, magpangugas pinggang, magluto. Kundi, bangon sa kakapoy ni nanay, ginapatulog na lang na siya namon. Kag iya sini nga tulog, Miss Jazz, grabe kid. Grabe nga pulaway mo. Kapoy ang akon sini nga iloy, sa iya sini iya nga papel bilang isa ka poll watcher, no? Ginapabayaan lang siya namon ni tatay, patulugon lang siya namon para nga mabawi niya ang iya sinipwerte nga pagpulaw, Miss Jazz. Miss Jazz, masiling ko nga, hindi basta-basta ang magmangin watcher sa eleksyon. Budlay, kag makapoy man. Pero, sa ulihi, na-experiensyahan ko man ina, Miss Jazz. Sang ulihi, sang nakapamanan ako, Miss Jazz, kag sang temprano pa, amo na, Miss Jazz, ang ako man siniya. Kay ano ko gito mo, gintuman ko gito, Miss Jazz, ang ginhambal ko sa leaders ng ilan ginaupod ni nanay ko nga Lolita sa presinto kung sa din siya ang nangin poll watcher. Sa uli, Miss Jazz, ako man ginhambal ko gina ang ma'am nila nga, ma'am, gusto ko gidya nga pareho sa kay nanay ko. Bisan ginakadlawan ko nila, Miss Jazz, so at the back of my mind, ma-poll watcher gid kuya, kay gusto ko, Miss Jazz, bantayan ang mga boto. Sa huyang ko or sa huben ko nga edad, sadto, samtang nga nagadako ako, amat-amat ko na intsendihan kung ano kasagrado sa isa ka boto. Kaya nadakaan ko, Miss Jazz, nadakuan ko nga nanay ko ya. Kada may eleksyon niya, nagaano na siya, Miss Jazz mo, naga-poll watcher. I learned to love the work and especially, Miss Jazz, ang mga tao bala magbantay sang tag sa kaboto kay siling ni nanay ko, kada boto ni nak sagrado gid ni.
tuman gid ni ka sagrado. Yang iloy ko yung Miss Jasya, honest to goodness, ano siya, mapisan siya sa iya siniiya nga papel. Sa uli Miss Jasty kundi, ang akong sinikabuhi nagpadayon, pero ang akong siniiya nga handom sa kabuhi pila ka adlaw magmangin poll watcher. Bumbulito may ara kita dira bala ipakita. Kay Miss Jas sa kadugay ko sang nakapamana ako, ang trabaho ko Miss Jas amuman. Gintuman ko gid ang akong siniiya nga trabaho nga magmangin poll watcher. Ipakita kita dira nga mga poll watchers ID ni Ma'am Annie. Isang ulihi, sang nakapamana na siya, kag pwede na siya maka-poll watcher, Miss Jazz. Ara na siya sa nagkakaigong edad. Kaya mo na ho, pakita naton sa aton sa Facebook Live ang pila ka mga poll watchers ID. Bilang pamatuod, kahapon sa nagabasa ko diri, kag gina-introhan ko ang kasaysayan ni Ma'am Annie, siling niya, Miss Jazz, may ginapadala ko da subong nga mga pictures ko. Pati na itong mga pictures sa paglubong sa asin nga tatay. Kaabi mo, Miss Jazz, nakibot gid ako. Isa naman ni kabahin sa akong sininga kabuhi. Nakibot gid ako nga sang nagtaliwa na akong sininga amay. Miss Jazz, damo gid Jazz sang may naglubong. Hindi bangod nga akong sininga iloy, famous siya, Miss Jazz, nga naga-serbisyo sa among komunidad. Ay labi na sa tion sang eleksyon. Bangod kay ti, ako ay Miss Jazz, mahambal ko man nga bugalon ako sa pagsiling na akon maginikanan, mga maayo man nga mga citizen sa aton sini nga komunidad, sa amon sini nga lugar. Di man kami perfect, pero amon ni sila Miss Jazz ang akon sini nangin modelo. Akon sini nga nanay, kag nga akon sini nga tatay. Miss Jazz, sa prangka nga sugilano ng mga IDs ko dira nga ginpadala, damo pag ginada ang iba niya nga daan daw papel man mo. Sa unay daw, hindi gid man niya damol, daw papel man, daw papel lang, kag ang iba niya, Miss Jasya, wala pa na yan na-laminate. Ti, kinaagyan kami sang bagyo, nagkalaano to, kag ginatipon ko gina Miss Jas mo. Sinanay ko, damo man na ID bilang poll watcher siya. Kag ako, Miss Jas, sa mo man na, ti, ipadala ko na Miss Jas sa imo, bilang pamatuod, nga nangin poll watchers ako, sa kadamo-damo na, nga mga piniliay, nga natabo diri sa aton pungsod, sa aton sininga lugar, Miss Jazz, no? Kag sa prangka nga sugilano, Miss Jazz, compare. Compare ko ang kasaysayan sadto sang eleksyon. Compare ko, Miss Jazz, sa amo to nga panahon, bumbulito daw lain to yung isa, no? May ara kada nga na upod nga hindi to amo bali na dala to sa siguro. Okay. Sige. Okay na siya bumbulito gali. Kaya isa to gali daw medyo papel lang tutuod nga with matching. Okay na siya bumbulito as is. Ti padala gina kahapon ni Ma'am Annie nga siya Miss Jazz, wala gid ko ya nagahimo sang ulo istorya. Pamatuod ini Miss Jazz kay ti siling ko mapadala ako sang kasaysayan ko bala kay election period subong. Grabe kainit naman sa aton siniiya nga sitwasyon karon bangod kay ti kampanya naman tinadumduman kong akon siniiya nga kabuhi sadto bilang election poll watcher. Ti sinanay ko Miss Jazz amo na kadamo gina sang ginhimo sang akon siniiya nga iloy bumbulito amo to siya no ang medyo laba to no. Paul, amugin man na to. Kaya basi isli ko may nakasimpon bala. Hindi, damo da siya. Damo da bumbulito. Hindi lang na siya duha. No, damo da siya. Basi may nakasimpon bala nga lain. Daw lima na siya kabilog bumbulito. Nakiti para nga authentic niya ang kasaysayan ni Ma'am Ami mo. Sila siling ko na gani. Kanamian ko kay daw lain naman bala nga klase ang kasaysayan. No? So, Miss Jazz, na-compare ko ang eleksyon o kung pinili ay sadto, kung ikumpara bala Miss Jazz sang karon nga panahon. Bilang isa ka poll watcher, kag ang sadto, handom ko gid sa kabuhi Miss Jazz, nga magmangin poll watcher,
Wala ako kabalo, Miss Jazz, kung ang upod to ni nanay nga leader nila sa isa ka presinto nga ginabalan ko, ma'am, gusto ko gidya nga magmangin poll watcher, gusto ko ako mabulos kay nanay. Wala ako kabalo kung buhi pa siya, Miss Jazz, pero at least no, kung buhi pa siya na pamatud-an ko gid, Miss Jazz, nga nangin poll watcher, ako sa makapila ka beses. Pila ka tuig nga may mga eleksyon diri, Miss Jazz. Kag diri ko na compare. Diri ko na experience, Miss Jazz, ang experience siya man sa akon sini nga Iloy sa amo to nga panahon. Ang nanay ko, Miss Jazz, grabe. Kung mag-iskotenyo na gani, Miss Jazz, mag-inisipay naman abe, grabe ginaayang ila pagbantay. Grabe ang ila sini iya nga pag-consider sang tagsa ka balota, Miss Jazz. Nakitaan ko gid, Miss Jazz, kung ano para sa ila kasagrado ang balota. That is why, nga antes pa man, sang sadto eleksyon, kung nakuha ka na nga poll watcher, damo pa na nga minitingay. Naga-meeting na sila, Miss Jazz, upod sa ila sila nga leader, kag ginapa-insyende sila sa ila sila nga papel. Ang Iloy ko, Miss Jazz, active gid katama. Ang akon sila nga amay, pasalamat ako, kay intsendido man. Kang akon sila amay, Miss Jazz, nagaboto man. Di ko magboto na si tatay ko, ara man na si nanay ko bilang poll watcher, di gayuhumanay lang na sila. Gayuhom na si nanay, kung sino ang ginboto ni tatay, ara man na ako, Miss Jazz. Kag sa linghod ko nga panghuna-huna, gambal ko, wala labot nga magmangin poll watcher ako sa ulihi. Gambal ko na, Miss Jazz, nga pila ka adlaw, maboto man ako. Kag pila ka adlaw, ang botuhon ko, kinanglan, pagkakabigon man ini, nga sagrado. Isa ka boto, Miss Jazz, isa ka balota, sadto ang grupo ni nanay, grabe ng ila pagbantay. Kada balota, Miss Jazz. Kaya amo na bala, ang ginapainsyende ni nanay sa akon, ani, kung gusto mo gid man niya magmangin poll watcher, ibuta mo gina sa tigipusoon mo, nga bantayan mo gid ang nagakatabo sa palibot nga wala sang pagdinayaay. Kaya sadto, Miss Jazz, bulubudlay mo. Naghambal ang Iloy ko, budlay kami sang una, Budlay sila sang una, kag maka-agree ako, Miss Jazz, kay manual ang counting. Tisad to, Miss Jazz, hasta sa kagabihon, hasta sa kagahon, amo na gani nga magpulit na si nanay, lata-lata na siya, Miss Jazz, kakapoy-kapoy gina sa iya. Ang pagserbisyo sa akon sini nga Iloy, amo na, Miss Jazz, ang iya sini iya nga ligasiya no sa akon, nga sang nagpamana na ako, Miss Jazz. Nagkapamana ako, Miss Jazz, kamay ara ako sa 3 ka mga kabataan. Antes pa man niya na-experience ko gid for how many times ang pagka poll watcher, Miss Jazz. Kag ari gani, ato ginapakita, ang iya sinipila ka mga IDs bilang pamatuod, no? Dugay-dugay na nga mga IDs ng Yahoo. No? Makita natin sa Facebook Live, ang iya sini nga mga poll watcher IDs ni Ma'am Ami, buot silingon niya, matutuod ginining iya sini ginasugid, kay ginpadalaan niya gid ko sang isa ka balading niya nga mga IDs, pero sunod pa kay Ma'am Ani, siling niya, hindi pa na kompleto, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, kay may mga IDs pa ko sang una, 60 anyos na kumo. May mga IDs pa ko sang una, Miss Jazz, nga wala na to, kay kadamo na nga naglalabay nga mga pagbaha, kadamo na nga naglalabay nga mga kalamidad. Ang ginatago ko Miss Jazz mo bilang remembrance, ang iba niya nagkaladunot, ang iba niya erased na katama ang mga tinaga, ang iba niya nabasa sa tion sang mga naagyan naton nga mga pagbagyo, Miss Jazz, no? Daw ginano ko lang ni ang iya sini nga mga pictures kay para nga ma-appreciate naton kung ano ka-authentic, no, ang kasaysayan ni Ma'am Ani, no? Sa prangka nga sugilanon, grabe gini ang sulat ni Ma'am Ani sa akon mo, no? Since nga we're running out of time, ang part 2, no, sa kasaysayan ni Ma'am Ani, aton inabasahon kay ang part 2 sa kasaysayan ni Ma'am Ani, amo na ni wala labot kundi ginbasa ta sa part 1 ang iya sini iya nga kasaysayan sa isini nga Iloy bilang poll watcher.
Di parang masugda naman naton buwas, no? Kay alang-alang naman kung basaw naton. Part 2, no? Kung sa diin si Ma'am Annie naman ang nangin poll watcher, no? Sa iya sini nga handom, gamay pa siya, gusto niya nagidya magbulo sa iya sini nga nanay. Gaupod-upod kay nanay, imbes nga mapuli, kay ti inisipay na, wala siya gapuli, ginapasugtan lang siya. Ara siya sa kilid, nagakatulugan lang siya. Kaya muna nga press ka pa sa panghuna-huna. Ni Ma'am Annie, ang iya sini-experience sa to sa tionsang piniliay sa sulod sang prezinct mga kabombo. No? Katahom, no? Ti boss, ang part 2 sa kasaysayan ni Ma'am Annie, kay sila ko na gani, timing gid. Ka-timely gid sa iya siniging padala diri nga nobela. 10 pages ini mga kabombo. Pero short lang nga yellow pad. Medyo gulo gamay-gamay ang handwriting ni Ma'am Annie, no? Pero Carrie Bells, si Miss Jazz, no? Gin isa-isa ko gin kaga, gin inchende kasi ko gani si Ma'am Annie guro ni. Joke ko lang Ma'am Annie. May pagka-Chinese ka guro Ma'am Annie, no? Ati sige. Boss, no? Since we're running out of time, mga kabombo, boss naman ang aton siniiya nga pagbasa sa part 2. This time, ang kasaysayan naman, ang eksperyensya ni Ma'am Annie bilang siya naman ang tagbantay, no? Poll watcher for how many years nga ginapatigayon ang nagliligan ng maleksyon, may ipaambit man si Ma'am Annie. Kaya sini nga, true experiences in life bilang isa ka poll watcher. Kanami man, no? Madumduman taya bombolito ya sang una ya. Gamay pa man ko sa tuod bala na. May helicopter na nga 52 pa malang ko bombolito 53. Pero daw nadumduman ko na kay dito sa Maaw, Bago City. May nagalabay na tuod ng helicopter. May mga ginapanghulog na nga papel. Nga parts ng ila sining ni pagkampanya, no? Agree ko di kay Ma'am Annie. Kanami sang ila ni Ma'am Annie, pero wala ko ya ka-experience ya nga ibayluhan mo na sang orange. Kay may ngalan more orange or more oranges, pabayluhan mo sa 10 pesos. Galian ang iya sining equivalent with matching prutas nga orange. Kag may tinapay pa. Sila mga kabataan, ti naga-enjoy Grabe Ma'am Annie, no? Gid kaklaro gid sa iya siniiya nga pag-isa-isa sa iya siniiya nga kasaysayan mga kabombo. Buwas sa part 2 sa kasaysayan ni Ma'am Annie, aton ina nga igadulong sa inyo or buwas, hindi buwas gali, no? Kay tomorrow is Sunday. So, that's gonna be on Monday, mga kabombo. Kita March 14. Ang part 2 sa kasaysayan ni Ma'am Annie, 60 years old, sang Bacolod City. Although nga tumandukit sila sang Bago, mga kabombo. By the way, pasensya lang gid daw hindi ko gid makita ang inyo sini nga mga ginpadala diri nga mga mensahe. Although kadamo na kuntani sa ilaw, pero sige lang no dason no, promisa ni Miss Jazz medyo kahina isubong sa aton sini iya nga ang aton sini iya nga apamaagi diri sa inyo sini nga mga mensahe. Dason sa Monday kon okay na ma-pick up na nato ni inyo si mga messages kay nagahululat kini sila may mga birthdays pa subong no diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Pwede kita ka solo sideline, no? Just to read, to give justice sa inyo siniiya nga mga mensahe. Mga suki na naton sa YouTube, sige lang bala, kay daw alang-alang gid ang aton siniiya nga linya diri, no? Pero sige lang, antes kita mag-say bye-bye mga kabombo, ari anang akon sini nga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible, no? Sa aton sa pagpangabuhi diri sa kalibutan, I'm sure tagsa sa inyo, you have your own story to tell. Bilang isa abi ka bata sang Dios, bilang isa ka Kristiyano, no? May mga ginaagyan kita nga mga nga mga pagtilaw. Nga kung kaisa gusto ta lang balaya nga arab lang kabugat gid sa imo siniiya nga ginabatsyag, no? Mga wala ta kabalo, hindi lagi kita sensitive. Ang tupad tagali nga tawo may ginadala, no? Nga mabugat sa iya sinitigi pusoon. Nga wala lang gid siya nagahambal, no? Sana siling ko na gani, it's good to share. It's good to pour out
no? Kung sino man dang imo si masaligan, nami baya, no? Part of healing process, no? Pero aton gidumdumon bilang mga tao, kung kaisa gahambal ka nga daw nag-isahanon ka. Wala sang may nagapamati. Wala sang may naka-ensyende sa imo sini nga ginaangkon nga problema. Right there inside your heart, no? Mabulubog-at gid, hindi lang mabulubog-at kundi bugat gid. And you feel that you are alone. Ang aton sini nga reminder sa inyo mga kabombo every day diri sa aton sini iya nga last portion sa aton sini palatuntunan kahapon lamang ang mga balaan kasulatan sa Dios, the words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Aton ina nga ginapahanumdum sa aton tanan-tanan ang Dios ara, no? If you feel like all alone, bugat, masakit ang imo sini ginabatsyag, mga heartaches, being heartbroken, pwede man nga bulsa aches, kay kabudlay gid, no? Kapigado gid, problema sa imo career, problema sa imo sini nga relationships sa balay. Ano man nga klase sa mga problema, namian gid kita nga nakabatsyag sang kasulhay bala. Kung kaisa, kaiban, nagapili or utas na lamang sa ila sinikabuhi, kaya daw hindi nila magwantahan. But always remember this, hindi gid magpalupig sa mga problema. Kaya may Diyos kita yang nga dako-dako, no? In fact, ang Diyos naton, kung may mga problema kita, kapasalig ginaya, nga tagaan niya kita sang kasulhayan, sang katawhayan. Maybe sa paghatag na sa aton sang solusyon sa aton sitag sa problema. Kaysa isa ka dinalan sa iyang sinibalaan kasulatan, the Holy Scriptures of God, nagasiling sa Salmo, no, sa libro ng Salmo, Kapitulo 23, versikulo 1-3, or the book of Psalm, chapter 23, verses 1-3, nagasiling, grabe ang promisa sa Diyos. Let us embrace this, no? Nagasiling, the Lord is my shepherd. Kung ang Diyos ang shepherd naton. Just like sa isa ka flock, may shepherd na da, may nagatoy-toy na da. Kumot silingon, ang mga needs sa mga flocks na, sa mga karnero, o kung ano man da baka, mataga na. Bangod kay may shepherd, may tagbantay. So, hindi maka-experience sang kakulang. Amo ba na kita? The Lord is my shepherd, I lack nothing. Because He loves us. He makes me lie down in green pastures, no? Mga kabombo, kung iliteral tani nami, no? Ipahigdaon niya ikaw sa green pastures, but silingon, kaberde sang palibot, katawhay sang palibot, just like sa isa ka field, pahigdaon ka dira, kag makapahuway ka, no? He makes me lie down in green pastures. Literal, nga pag-intindi naton. But, more than that, nga kapahuwayan ang ihatag sa Diyos sa aton. Because He is our big God. He loves us. Dili pag ginagasiling, He leads me beside quiet waters. Ang suba bala, no? Kung kaisa, ara sa wayang abi, or may nag-ilig nga suba, nga kalinonggid. Do ginatuytuyan kabala sa malinong nga lugar. Do amo-amo na ang promisa sa Diyos sa aton, no? He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. Di bala kung kaisa kung mauhaw ta, kadto ta sa suba, gadlaga ng suba, kaklaro gid, spring water from sa bukid, kanami inom. Ang imo sini kauhaw, ma-refresh ka gid. Di amo na ang pwede nga mahatag sang Dios sa aton, no? He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right paths for His name's sake. The righteous path
or the right path of righteousness, mga kabombo. He is our great shepherd. He is our loving shepherd. Aton sining Lord and Savior. Aton si Creator, no? Jesus Christ. Our loving God. Father God in heaven. Wala kita sa panahon mga kabombo. Salamat kayo sa inyong paupod. Tubtub sa Lunes ha. Sa part 2 sa kasaysayan ni Ma'am Annie, 60 years old, sang Bacolod City. Inisag yapon ninyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio